natin tinong kaya, Pastor. Hey, good morning everyone. Dito pumasok sa mga taga-Aonaw. Big good morning! Morning! Okay, salamat sa sinusiya sa mga tagsa-tagsa sa mga Sunday. Today is Father's Day. So, happy Father's Day sa mga tatay nila. Ako, single ko ba yan? Single. So, si Mrs. aga nag-greet ko sa akin, happy Father's Day pa. Kasi di ka tatay. So, tatay sa luwang mga bata. Okay? Salamat sa presensya sa tagsa. Pakita ko mga Kristiyano sa adlaw sa Domingo na nagasimba, nakalipay na ito. Kung nalipay na itong physical mismo, no, mga pastors o Kristiyano, how much more ang Ginoo? Pa? Mas nalipay ang Ginoo kay adlaw sa Domingo, na-designate na siya na magsimbagin. So, i-welcome ta na yung mga visitors natin. Di mga basketball players sa mga mata, di pa paliw gabi tindog, lang taon tabi. Okay, mga basketball players sa mga kids. Ganun tabi ito. Okay, yeah. Iba daw yaw-ya pa, no? Okay. So, simba, basketball, no? Naman importante. Simba, tapos basketball. Train ka mo para nga magsagat ka mo sa ampa at the same time mag-grow ka mo sa pagkalagat sa inyo. Okay? May harap na sa likod mga visitors na ito. Why na? Base kung may mamisto kanta. Pamili pong pirada, salamat kaya rin sila. No? Salamat sa ilang kabuhi. Ang tutok ni Pastor Ed. Ako nang pagpakabudlay na pasar, no? Para sa kung ang ginapangabundayan mo, may bungagin na yan. May bungagin na. Kung isa katanong, imo ka siya tutukan, ipinapunyagan, ikataas ka siya. Kaya mo itong sarisa dito sa amon, tatlo na sa kabilo, pero ang isa, labas ng sa tubig, so lasing sa pagtaas. Compared sa luwa, na malaka lang pabunyagan. Kaya kung sa kabuhay na ito, mga ginatipan na ito, na-feed up na pulong sa Ginoo, kasi kita mag-grow. Unlike others na wagin ma, feed up sa pulong sa Ginoo. So far, makanta din sa itong nga welcome song. Just nga, everyone could be feel nga welcome sa ating church. Okay? Pangabayon ko mo sa pagtindog. Let us sing our song. There's a welcome. Ready? Sing. There's a welcome here. A welcome here. There's a Christian welcome here. Hallelujah. There's a welcome here. A welcome here. There's a Christian welcome here. Okay. Thank you sa nagabagpon ng galapot. Let's proceed to our announcement today. Flowers among Family Daras. Family Daras, no? Salamat sa flowers. Family Daras. And then flowers next week. Ang Family D. Okay. So, good news. Souls won, no? This week, 47 souls that day. Salamat sa mga lahat. Salamat ang pagkawasan. Gaway kami ang kapost sa naamon diyan na sa video. Dito sa may Dansa Esperanza. Pero nakasurumi sa mga ito. Kaya sa isa lang. Pamuyuan ta nga ito nga church. Let's proceed sa aton ng mga prayer request. Atong church building, pamuyuan ta. So, salamat sa aton nga
civil engineer, no, na nag-class daw sa plano. Pero ang perspective drawing, why pa? Ipakita na lang na galing. Ang budget to, materials lang daw more than 500,000. I think daw 570. Why pa labor? No? Mahal na gimana tanan. Kag nabi guro mag-budget kita mga 800,000 800 to 900,000. No? Siling mo do kabudlay. Pero damo kita professionals. Okay? Damo kita professionals kag pamuyuan naton. Ang ma-raise kita sang fund, no? Ma-raise kita sang fund. Itargeto naton by January ma-implementa. No? Ang aton nga project ma-renovate aton ang church. Sa matamat lang. No? Kung malabot naton. So hindi lang dire, no? Ma-communicate ko sa mga Kristiyanon nga mga professionals naton nga mga Kristiyanon nga utod sa Ginoo. Kag base kung ano ang mahimo pag nila. Okay? Pamuyuan ta kag as of now, 60,000 pa lang ang total pledges. Kag later on, kung may time kita, pwede ikaw ka-pledge, no? Sang imo nga halin sa tagipusoon. We will start by July, no? First funding naton, July, counting naton, July pa kadto sa December. Pero sa unta itong galingon no? So, we will sacrifice ning target, mission naton o vision naton para sa itong church. Okay? Kaya, no? Kaya ni siya. Nagapati kita nga kaya. Di ba? Kung isa lang katao, hindi makaya. Makaya sa isa katao, puti tinuig pa. Pulo pa katuig yung malabot. Puti hindi isa katao. Why man naging design sa Ginoo nga isa lang ikaw magkapot sang parang patindog sa church? Di ba? So, ang mando sa Ginoo, tanan kita, we should unite. Whatever amount nga masarangan nimo, as long comes from the heart, nga willing to give, willing to support, mahimo ina nga butang. Di ba? So, not only nga by giving, nga sa gagmay nga butang, mapangamuyuan ta, malay naton. No? Nga makop up na to nina. So, we believe makop up na to nina. Pero butang natin isang program. No? Aton program will start by July next month until December. No? January, construction. And I will update it every Sunday kung anong amount. Subong i-announce ko dere. Pero later on, I will announce in GC. Kung sin-order ang kwan, no? So, masulisit ko kung pila ang amount nga ma-contribute, no? Kag atoy na i-implement by ato nga pledges. Well, let's say kung nag-pledge ka 10,000, be sure until December makup up mo ang 10,000. Okay? Mahimo ta na. No? Sang una, sang way kakilala kita sa Ginoo, sa tawag nga fiesta, gabungga-bungga kita. Gapangutang pa kita. Di ba? So, diring adlaw sang fiesta sang inyo barangay, way ka mo gahiwataw. Di ba? Mapersa ikaw nga maghanda para sa kadayawan sang imo sa imo nga gulo Ginoo. Di ba? Tigahiwat ikaw, gapangutang ikaw, pagkagasakit ulo mo. Ariya, himuon tay ni, no? Para nga mahimo tang aton nga goal. Di ba? And we believe mahimo ina, matuman ina. Okay? Ano pagid? Pamuyuan taman ng aton nga church anniversary. July naman, next month. I-propose na pa na kung anong mas mayo o either madala lang kanya-kanya no, sa pagkaon para matauhay. Why na damo sang kuan kay kung kada isa dala sang pagkaon do katauhay no. Dala sang luto ya, dala sa sudan ya.
Kung pilagi din-invite nga visitor, sakpa. So, hindi ito na makompress o pong adlaw, kaya may Father's Day pa kita. Alas 2 karong katapos. Okay. Pamuyuan tang aton nga kuan ministries, no? Once a month nga soul winning, Bible studies nga handle ni pastor. Aton held pamuyuan ta uli nga bagin bag-o ng aton nga multi-cab service, no? Hindi na kakos ang breakdown sa dalan, no? Kay to how many times naman magkumabudlay sa aton nga pastor na magbiyahe. Pamuyuan tay na. Kagdamo kita handom sa pagkadamo sa handom naton. No? Bro, kung ining handom, hindi tani pag-i-open up, hindi tani maklear ang aton nga vision, hindi tani matuman. Magkalamatan lang sa diri sa kalibutan, di tagid ni mahimo. So, we have to sacrifice. No? Okay? So, ano pa ang pamuyuan aton? So, for the meantime, mula na pamuyuan aton na. No? At least, fokusan tayo na ang aton church building. Fun. Aton target sa atong kabuhi. Para sa kanya. Sige, no? Okay, pangabayon ko po sa pagtindog. Ma-pray kita. Let's pray. Amay nga langit nun, salamat Ginoo sang pagpakamayo mo sa amon kabuhi subong nga Sunday nga nakatipon kami liwat, makadayaw o Dios sa imo, makapamati sa mga matahom nga ambahanon, nga prepare Lord sa imo mga katawhan. Kagkabay Ginoo ini maka buta sa amon nga uhaw nga tagipusoon, kag makahatag Lord sang comfort sa mga problems o Lord nga ginasugata sa matagad lawang tanan. Kag makahatag niya may sundako ang kalipay Ginoo. Ikaw Lord mag-bless ang pulong mo amay nga later on amon Lord pamalandungan ngayon ni Lord na busog liwat ng amon mga kalag Ginoong Dios. Bless Lord ang amon spiritual life nga mag-grow kami kag mangin malapit o Dios sa imo kag kami Ginoong Dios nga maghandom o Dios nga hasta magataliwan as long Lord nga ginhawa sining kalibutan pagkabay Ginoo masta na mo Lord amon testimony nga kami Lord magapabilin kag mangin matutom sa pagpangalagad Ginoo sa imo. Bless Lord ang amon mga desire kag amon Lord nga vision sa among kabuhi. Mission Ginong Dios Ginong Dios sa nga church. We pray Lord sa amon nga church building. We know Lord that is impossible for this now, but we believe Lord nga ikaw ang Ginoo namon nga ginasaligan. Madulom ini amay sa amon nga panawan ang amon mga handom o Dios pero gapati kami Ginoo. Tanan niya may wise ang imposible. Mahimo niyo Dios kung amon ugyunan kaga tagaan Lord sang sakripisyo ko sa diin Lord mahimo ining mabutang kag para Lord simo kamihan para man Lord sa amon comfort sa pagpanimbawon man kag sa mga amon nga generation Ginoo ikaw Lord magpakamayo o Dios ining church Livingstone Baptist Church at the same time mga connected outreach churches. I bless Lord ang ining nga hilikoton nga nagatudlo Lord sang pulong mo sa kamaturan kag nagapangalagad o Dios nga ayon Lord simo kabubuton. Bless Lord among kabuhi gamita kami nga maging blessing sa iban kag kabay Ginoo mga i-preserve sa gyapon Lord among kabuhi nga dawa pa sa mga kalag nga mahimo namo Dios madala sa imong atilan. Sa imo gid Lord ang kay mihaan ginadangop namon sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus amen. Okay, magaling God. Kuha ta sang offering, pangabayon ta si Nong Patrick sa pagpangamuyo.
Okay, atag tantiyo sa mag-acquire. Testing. The title of this song, Aking Inay Salamat. A Few Good Men. Full
Okay, thank you no sa choir. Good morning, Pastor. So, salamat no subong aga. Makapamati kita sang mensahe, not only no by music nga ito nabatian. Just reminders subong aga. Just reminders. Especially kung sa pagwali po sa Ginoo, we have to listen. Okay? For me, I am very strict. Basta tingala ka mo. Hindi ko yung karakter nga way ka pamati. Kag kung na magpungko, gusto nga yari, gusto nga. Way ko batasan, nga sang una magsimba, way ka pamati. Dayon na, since I was young people, no? Number one, I respect God. Through listening, through focusing, listening the Word of God, that is the sign you respect God. Tama? But not listening and distracting, you cause distraction to this church, it means you're not respecting our God. He is Almighty God. We have to listen carefully His words, no? Because His words, that's the way, no? It can correct us. The way we live, our attitude, our character. Tama? Kaya lisang unaya, lisang yung people ko, way ko batasan, nga magpungko sa sulod sa church, nga way ka pamati pulong sa Ginoo. Tandaan nyo na. Di ba? Mga especially kabataan, no? Gapamati ko, way ko gakos ang distraction. Way ko nagatag sa distraction. I'm just listening. So you want to grow? You want to be blessed by God? So you have to listen it. You have to honor it. No? You have to respect it. Then God will bless you. If you don't like it, so that's your choice. Di ba? We pastors, we only do what is best for you. We can give advice. Di ba? For the good of your life. Tama? So, mati ta po lang sa Ginoo. Do not distract others because that's the one I hate sa sulod sa church. Because that is not my character, especially when listening God's word. Okay? Sorry to tell you this, no? I'm so frank, no? Sa tao, because that's the way I teach. Even my kids, si Caleb, si Ape, why ka mo kabalo? To tell you frankly, ginahanot ko na sa balay. No? Ginahanot ko na. Kung makita nyo may labag ang iyang tiil, adlaw sa pagsimba, tapos sa pagsimba, nano ka, nahanotan na ni Papa. Ngahaw, gwa sulo dubraya. Why problema mangihi? Pero kung gwa sulo dubra mo, lagaw-lagaw, di na sakto. Tama? Agod magtako ka, manuto ka. Hindi ay kagasimba sa tao, ay kagasimba kay pastor. No? You are worshiping God. That's why you are here. So, we must listen the Word of God. So today, aton speaker, why naman sang iban, as informed by Pastor Ed. So, pangabayon to si Pastor Justin, no? To give the message of God. Mayong aga sa tanan, no? Salamat gid sa sininga aga nga ginhatag sang Dios sa akon. Ginambalan ko ni Pastor nga ako mawali subong. Unamdam ko sa Sunday, Father's Day gali. Tapos ako hindi pa man ko tatay. So ano ako ni Wali? Kay hindi pa ko tatay. But I have a father as well. Diba? Hindi pa ko tatay pero may tatay ako. Nga kuwaan ko base sang kabuhi sang tatay. Kag sa siningation ton ana to no ang ina nga bagay. Kag salamat Pastor sang kay gayunan na ginatag mo nga makawali naman sang pulong sang Dios. Kay kung kisa ka lang gawali, do hindi ka nakabalo magwali. Law of use and disuse, di ba? Ang sa kabagay nga wala mo na ginagamit, malimtan mo.
Pero ang bagay nga, permi mo ginagamit, ma-enhance mo pagid kag magsagad ka pagid. So, pero salamat no sa Dios. I really appreciate man kay gintawag kita sang Dios na magwali sang pulong niya. That's why ari ko to subong nagatindog na makawali sang pulong sang Ginoo. Ginapangabay ko kamo sa pagtindog, ginapangabay ko kamo sa pag-open sang aton nga Bible. Salamat kay Pastor Hermosilias no nga nag-remind sa aton nga ining time ang time sa pagpamati sang pulong sang Ginoo. Romans 8 verses 14 to 16. Romans 8:14 to 16. Basahon ninyo naton sang balos-balos. I will read verse number 14 and then you follow verse 15 and then magadungan kita verse number 16. Siling sa Bible, for as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. The Spirit itself beareth witness with our spirit that we are the children of God. Mga muyo kita, Ginoo pasalamat kami sang imong nga pulong nga ginahatag mo Ginoo sa amon subong pamlandongan namon and to celebrate Ginoo sang Father's Day. Salamat Ginoo kay may mga tatay kami nga nagtindog sa tagsa-tagsa namong kapanimalay. That's why Ginoo nga ari kami subong. Because of them. Kung di bangod Ginoo sa ila, siguro wala kami diri subong. Pero bangod Ginoo sang ila nga pagpangabudlay, kag pagtingwa Ginoo sa amon nga kabuhi, ari kami subong Ginoo. Kani Ginoo takos man sila nga pasalamatan kag i-celebrate Ginoo ang ilang kadlawan. In Jesus name, amen. Magalingkod ang tanan. So sa sini nga balaan nga kasulatan ginbasa naton. For as many as are led by the Spirit of God, they are the sons of God. So remember that if you are a son of God, or we are sons of God with S, you have the Spirit of God. So that is a very fundamental in the life of a Christian. Kung ikaw isa ka Kristohanon, dapat balaan mo na. Nga kung ikaw anak sang Dios, may spirito ka sang Dios. Amen? So dapat balaan mo na. Hindi pwede nga hindi ka nakabalo because that is your assurance of salvation. And that proves nga anak ka sang Dios because of the Spirit of God nga ara sa imo. Siling sa Bible, Ephesians 1:13, in whom ye also trusted, after that ye heard the word of truth, the gospel of your salvation, that Jesus died, buried, and rose again. Amo na ang gospel nga nabatian naton, nga nabato naton, nga ginsaligan naton, kag gintindugan ta, kag nakaangkon kita sang kaluwasan. The gospel of your salvation, in whom also after that ye believed, ye were sealed with that Holy Spirit of promise. Especially sa mga baguhan. Mga bago lang bala kasimba, bago lang naluwas, pila pa lang kabulan, dapat ibaluon mo gid that if you are a son of God or you are sons of God, dapat ibaluon mo nga may espiritu ka sang Dios. Kaya kung wala ka espiritu sang Dios, duda ko sa imo. Hindi ka iya sang Dios. If any man are not led by the Spirit of God, they are not of God. Hindi sila ila sang Dios. Hindi sila ila sang Dios. So you have to be sure that you have the Spirit of God. Paano? Ari pulong sang Dios. Kung nagtuo ka, kung nagtuo ka kay Kristo Jesus, sigurado nga may espiritu ikaw sang Dios. Kung wala ka nagtuo, wala ka espiritu sang Dios Simple ka tama siling sang Bible. 1 Corinthians 1:22, who hath also sealed us and given the earnest of the Spirit in our hearts. Ginsilyuan kita. In our hearts, siling sang Bible. So, diri sa pulong sang Dios,
madamo diri no or apat ka bilog gintawag diri nga mga anak sang Dios. So i-review ta ni nabatian niyo ni sang una, but for the sake sa mga baguhan, base magtingala kamo nga anak man ni sila sang Dios. Sabi ko ang anak sang Dios isa lang. Hindi, damo na siya klase. So number 1, angel as sons of God. Ang angel gintawag man sila sang Dios nga mga anak sang Dios. Genesis chapter 6. Genesis chapter 6. Paano ta balaan nga angel na? Ang taon ta na karon sa balaan nga kasulatan. Genesis 6 verse number 2. Genesis chapter 6 verse number 2 siling sa Bible. And the sons of God saw the daughters of men that they were fair, and they took them wives of all which they chose. And the Lord said, My spirit shall not always strive with men, for that he also is flesh, yet his days shall be 120 years. There were giants in the earth in those days, and after that the sons of God came in unto the daughters of men, and they bare children to them, and same became mighty men, which were of old, men of renown. So ining mga angels, mga anak sang Dios, nangasawa sila. Kagang ila nga mga kabataan, mga higanti. That's why sa Bible, they were giants in those days. May mga higanti. Diba? Higanti ang ilang nga mga height siguro dira sa 9 footer or 11 footer sila. Kay silingan ni Joshua kag ni Caleb, mga grasshopper lang kami para sa ila. Do tinapay lang kami, no? Do pandisa lang kami para sa ila. Nakita niya mo ang mga giants. Sino lang tao nga himo sa nga klase nga tinuga, no? So sons of God, sino ini sila? Job 38 or Job 1 anay, Job 1. Look at your Bible in the book of Job chapter 1. Sila sa Bible, Job chapter 1 verse number 6. Sila sa Bible, now there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord, and Satan came also among them. May isa kation siling sa the book of Job nga ang mga anak sang Dios nagpresentar sila kagalingon. Kag si Satanas nagpresentar man sa sang kagalingon niya. Kung anak ni sang tao, di ba? Ano madungan si Satanas kag ang anak sang tao presentar sa Ginoo? Kaysa una, way pa man tao, di ba? They were angels. They were angels. And knowing that Lucifer is, angel man siya, anointed cherub, di ba? Ginlaglag sang Dios, bangod sang iyang bugal. The sons of God. And also, Job 38. Job 38 verse number 7. Job 38 verse number 7. Siling sa Bible, when the morning stars sang together, and all the sons of God shouted for joy. During ni siya sang pagtuga sang Dios sang kalibutan. Kaya kung basahan mo dahil verse number 4, where was thou when I laid the foundation of the earth? Declare if thou hast understanding, who hath laid the measures thereof, if thou knowest, or who hath stretched the line upon it, whereupon are the foundations thereof fastened, or who laid the cornerstone? When the morning stars sang together, and all the sons of God shouted for joy. Sang gintuga sang Dios ang kalibutan. May tao na, wala pa. Anghel, upod sang Dios. No? Anghel. They were the sons of God. Mga anghel. Gintawag sang Dios, sons of God by creation. They were creature of God. Mga tinuga sila sang Dios.
and they were called sons of God. Mga anak sang Diyos. Not only angels, but also Adam. Si Adam is a product of direct creation sang Diyos. Si Adam, wala siya nag-agi sa taguangkan sang iloy. Wala siya nag-agi sa pagka-baby. Di ba? Why siya nag-agi sa pagka-baby? Kita yung nag-agi kita. Si Jesus nag-agi siya. Si Adam lagi, si Adan lang gid, no? Ang intugas ang Dios nga direkta. And also Adam was called son of God. Look at your Bible in the book of Luke chapter 3. Luke chapter 3. Pwede nyo na ma-take down, then you gamito nyo man sa inyo nga Bible study, kung may mga Bible study ka mo. Okay? Luke chapter 3. Luke chapter 3. Kung basahon din natin, isa na sa genealogy or mga generation until nakalabot sila sa punuan. Okay, Luke chapter 3. Basahon din natin verse number 24. Which was the son of Mathat, which was the son of Levi, which was the son of Milcai, which was the son of Janna, which was the son of Joseph. Kung diretson mo na, in verse number 38, malumpat kita, kay parehas mo lang na nga san dira makita mo, kay genealogy gani. Verse number 38, ining last, which was the son of Enos, which was the son of Seth, which was the son of Adam, which was the son of God. Gin-trace back ang genealogy, ang generation, gin-trace back from present to backward. Hasta nagabot kay Adan, hasta nga si Adan, naghalin kay Jesus. Naghalin sa Ginoo. During that time, way pa na-reveal si Jesus. Naghalin sa Ginoo, which was the Son of God. So, angels and Adam are the sons of God by creation. Mga gintawag sila sa Bible nga mga anak sang Dios or anak sang Dios pagi sa pagtuga. Pagi sa pagtuga. Not only angels, not only Adam, but also, of course, us, kita. Gintawag kita sang Dios nga anak sang Dios. But before kita magkadto sa aton nga bahin, si Jesus gintawag man siya nga anak sang Dios, di ba? Jesus the Son of God. By ano? By creation man? Hindi. Jehovah lang nagambal. Basta si Jesus sa Jehovah tinuga lang. Tinuga lang siya, mighty lang siya, hindi sa almighty. Ang Almighty, amay na siya. Pero si Jesus, mighty lang. Diba? Di kulang or almighty. Di mas nakogya pa ng almighty, no? Tiyan mo na ilang acclaim. Nga si Jesus, kung Diyos siya, gamay lang siya. Gintuga lang siya. Sang Diyos nga amay. But si Jesus is not created by God. Jesus is not created by God. He is the Son of God by nature. He is the Son of God by nature. Kung may tatay, may bata. Di ba? And Jesus Christ is the Son of God by nature. And of course, kung tunaan natin ang Trinity, isa man lang ang Diyos, but there are different personalities sa Bible. And Jesus is the God manifested in the flesh. Si Jesus ara na siya sang una. Kayo po niya gani ang amay. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. John 1:1, di ba? Ara na niya si Jesus, upod niya ang amay. Kay si Jesus pulong. Pero during the Old Testament time, si Jesus, ang ngalan nga Jesus, wala na gin-reveal. New Testament na. Di ba? New Testament. Because Jesus means God manifest in the flesh. Jesus means Savior, manluluwas. Di kay way pa man may napatay sa una nga manluluwas ang una. Di ba? Diri lang. Sa New Testament. Di ba? Sanggin lansang si Jesus. So Jesus is
also the Son of God by nature. 2 Corinthians 1:19. 2 Corinthians 1:19. Siling isang Bible. For the Son of God, the Son of God, Jesus Christ, who was preached among you by us, even by me and Silvanus and Timotheus, was not yea and nay, but in him was yea. Gindefine ni Pablo, kag amo ni ang ginawali ni Pablo, kag ang mga upod niya sang una, nga mga nagawali sang pulong sang Dios, si Jesus nga anak sang Dios. Di ba? The Son of God, Jesus Christ. Grabe, no? Amo ni siya ang ginatawag nga built-in dictionary. Di ba? Immediate interpretation. Nga aman, ang iya nga definition is within the verse. And this is immediate interpretation. Immediate interpretation. Built-in dictionary. Jesus, the Son of God. Or, the Son of God, Jesus Christ, is the Son of God by nature. Diba? By nature. Ano nature sang Diyos? Diyos nature ya. Ano characteristics sang Diyos? Amo na, all-knowing, omnipotent. Kung anong nature sang amay, kay bangod nga nature, or the Son of God, si Jesus by nature, amo man na ang nature nga na-possess niya, pareho sang amay. Diba? So, number 3, kita, ng mga Kristohanon, we are called sons of God by way of adoption. Kaya ginagin mention ni Pastor, no? Sa lapas. Way of adoption. Diba? Gin sugpon lang kita. Salamat sa Dios, kay ti anak kita sang yawa. And God has to repurchase us again. Or repurchase us again. Or repurchase us. Amen. Kinanglan ng Diyos nga i-redeem kita or baklon kita liwat nga aman kay ginkawat kita sang yawa. Di ba? Bangod sang sala nga gintuga sang aton nga amay amo si Adan. Nadagdag sa sala, nagsiparar ang Dios kagang tao, nagpatunga ang sala, kagang munang sala, amo nangin barrier, nangin upang, nangin may wall dira nga hindi kita makadirekta sa Dios. But because of the person of Jesus Christ nga nagpalansang sa cross, we can cry, Abba, Father. We can cry, Abba, Father. Diba? Siling sang Bible, Philippians 2:15. Philippians 2:15. That ye may be blameless and harmless, the sons of God, without rebuke, in the midst of a crooked and perverse nation, among whom ye shine as lights in the world. Di sila ni Pablo, bilang anak sang Dios, hindi kita dapat mangin balasolon kag salawayon sini nga tiko nga kalibutan. Sila sang Bible. Kay kita anak sang Dios. We are sons of God. We are sons of God. So wala na, no? Balaan na naton kung sino ni silang mga anak sang Dios diri sa Bible. So, ang title sa mensahe ko subong, The Personalities of a Father. The Personalities of a Father. Ano ang mga personalidad sang bilang isa ka tatay? No? So, as I have said, di ako tatay, but I am learning by the experience of others and by the experience of having my father. Personalities of a father. So, number 1, sir, wala ako father, no? Ay may mga kabataan nga wala father figure. May mga ginatudloan ako nga sa pisip ko wala sila gali tatay, no? So there are reasons nga mga amo sina
maybe no, ikaw isa sa mga amusina nga wala ikaw father figure, nagdako ikaw, nga wala ikaw sang father figure na ginaupod, wala ikaw father figure nga ginaustorya, and that is very sad. But remember that aside from your father in the flesh, we have a father in heaven. We have a father in heaven, and our father in heaven, number one, is our teacher. My father is a teacher. My father is a teacher. Kag nami kung ikaw isa ka tatay, you will also possess the personality of a teacher. Kay may bata ka mo. Di ba? And kung ikaw isa ka teacher, gatudlo ka sa imong mga bata. Ano tudlo mo sa imong bata? Mga maayong nga bagay o kung mga malain. Our God is our teacher. John 14:26. John 14. Ang Dios amo ang aton nga manunudlo. Siya ang aton manunudlo. John 14:26. John 14:26 gali. Abi ko 4:14. 26 silang sa Bible, but the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, he shall teach you all things, and bring all things unto your remembrance, whatsoever I have said unto you. Siling ko kagina, kung ikaw anak sang Dios, dapat may espiritu ka sang Dios, di ba? Siling ko kagina. Nga man, kay kung may balaan ka nga espiritu, that Holy Spirit will teach you. Tudluan ka. I-convict ka. Hikuton ka sang balaang espiritu sa mga maayo nga bagay. Di ba? By way of convicting you by God, matudluan ka sang Dios. Tudluan ka sang Dios sa mga madamo nga bagay. So, who are the first teachers of the child, di ba? Parents. Kung imo to una-unaon, ang bata, antes pa na siya magsulod sa eskwelahan, may teacher na siya. And ang iya nga teacher, wala na sang iban, iya ginikanan. That's why, kung anong batasan sang bata sa sulod sang eskwelahan, amo man batasan niya sa sulod balay. Kaya una nga daan, amo nang eskwelahan niya ang iya nga balay. The first training ground of a child is his or her home. Ang iya nga panimalay. Ang iya nga panimalay. Kagang iya nga teacher, wala na sang iban kundi ang iya nga ginikanan. Iya nga ginikanan. Kung tunaan natin ang history sa pagiging teacher, no? Insert ko na lang para may ideya kita. Who are the first teachers in the Philippines? First teachers in the Philippines, they are called American soldiers. Kung aton tunaan ng history, no? Ang mga una tagidya nga mga teacher, mga American soldier, mga soldado. Kagintawag silang Thomasites. Because halin sila sa isa ka barko nga nagapangalan United States Army Transport Thomas. Gintawag na silang Thomasites, and they become our first teachers. And they established public schools in the Philippines. Sila na ang mga nagpatindog sang mga eskwelahan diri. Education ang ilagin impart sa aton. Di ba? Ang Kastila Catholicism religion ang tudlo nila sa mga Pinoy. Pero mga Japayuki, mga Japanese, vocation. That's why mga Japanese, mga ano sila? Mga discipline. Kayo yung mga industrious mga tao, no? 'Di ba may natabo sa una nga ano sila? Nga tsunami.
Di ba? Tsunami ito. Ito nga tuig. Then after pila ka bulan, naka-recover sila dayon. So, that's how disciplined they are. And somehow, they imparted us sang muna nga bagay. Gamay lang galing, iti pangibabaw, gyapon ng pagka-Pinoy, Vocation. Diba? That's why kung magkanto ka sa Japan, dako sweldo. Mubod ka lang manok, may 100,000 ka na, no? So, pa Japan ka tawa. Vocation. So, teachers. First teacher. The first teacher of a child is no other than his or her parents. You are a teacher to your child, to your children. Kag bilang isa ka teacher, mayara kita sang ginatawag nga power. May gahom ka. Sa isalod sang eskwelahan or sa sulod sang classroom, ang isa ka teacher mayara na siya power or superpowers. No? So number 1, legitimate power. So bilang isa ka teacher, of course, kay teacher siya, he has the authority of being a teacher. Kaya ang bata, estudyante lang, kag teacher ya gid. So of course, taas position sang teacher ya. Ang bata, marespeto lang gid na, mahatag lang gid na otoridad. Kag isa na sa mga gahom sang isa ka teacher, nga tulukon siya sang bata, nga mataas. Kay teacher siya. Galing subong doon nagsuli na, no? 21st century. Isog pa ang estudyante sa mga maestra. Di ba? Na ginabatuan ng mga maestra. Sa una, isang time na mo, nabtang ko pa, no? Uso pa sa una, corporal punishment. Kag mga bakulanay, squat. Kag sa una, nakulbaan kami sa among teacher. Subong, wala na. Oh? Teacher na nakulbaan sa estudyante. Di ba? Nagsuli, nagitsawang kalibutan. That it should be the teacher is the authority inside the classroom. Di ba? If you are a parent and if your child is your student and if your home is the first school of the child, then you have the authority over your child because you have a power, because you are a teacher. Di ba? May otoridad ka, hindi pwede nga ang bata, isog pa sa teacher ya, sa ginikanan. Init, gid ko na mo, nga, di ikaw problema pati. Ikaw pa mapati sa bata. Hindi pwede. Muna nga gaugtas ko sa balay, kay ang nanay kag ang lula gasunod sa apo kag sa bata. Ay, gaugtas ko. Mukha mo, gina mo problema, pila kadlaw. Sulod, ka muna sa sako. Gaugtas, kid kuya. Ako hindi ko naya kasaw. That's why mga inablos, yung kinakulbaan, ginasako. Iga pang bakol, kuya. Why pa kuya bata, puga pang bakol na ko. E nga man, hindi ko gusto nga sila masunod. Dapat ako masunod. Di pwede. Bata, dapat ikaw masunod. Kaya kung the moment kapasugtan mo nga ang bata masunod sa imo, babay. Ikaw na masunod. Ikaw na masunod. You have a power. Being a teacher, may gahom ka. Bilang isa kaginikanan, may gahom ka over your child. Hindi pwede nga ikaw masunod. Sila dapat masunod. Basta maayo lang. Basta maayo lang. So number 2, referent power. Mayara ka sang gahom. No? Or loco parentes na sa tawgon. But silingon, you are a second child. Or a second father or second parent. Ang isa ka sa kabata. Diba? Number 3, coercive power. Ang coercive power, power to give punishment. Power to give punishment. Kung ikaw isa ka teacher, may gahom ka sa sulod sang classroom nga hatag punishment sa bata. Part na iya sang disiplina sa kabataan.
Di ba? Kag part na siya sang kabuhi sang bata. Kag part na sa sang ubra sang isa ka manunudlo nga pinahan ang bata. Sa tsakto nga pamagi. Kay subong ti bawal na subong sang corporal punishment. Kung sa eskwelahan ka, o kung sa sulod mo panimalay, ti pagusto ka, o kung sa susulod eskwelahan, kung teacher ka gid ti bawal na. Pero kung convert mo naman sa panimalay, pwede gid yagyapon. Hindi mo lang pag-post. No? Kaya ang Bible katudlo sa ginatawag nga pagdisiplina sa kabataan. Coercive power. Power to give punishment. Anong purpose? Sang punishment to weaken the behavior. To weaken the behavior. Para hindi yan na pag-ubrahon ang isa ka bagay nga hindi maayo, gaan mo siya pinahi. Hindi pag cellphone, no? Amo nang pina mo si Yabi. Removing something, that is punishment. Removing something to weaken the behavior. Hindi pag cellphone, hindi pag kawarta. To weaken the behavior, kamo man lang makapalain sa iya. You have a power. You have the power to give him or give your child a punishment. Give your child a punishment. Not only that, siyempre, hindi man lang brata. We have the power to reward. Reward power. Bilang isa ka ginikanan, bilang isa ka teacher, sang aton mga ginikanan, or sang aton mga kabataan, hindi lang puro gaya man reward, kung makahimo sang maayo. Ilagaw man sa SM, bakli man milk tea. Di ba? Kung may maayo nga buhat, ang purpose ng reward to strengthen the behavior. Para liwat-liwaton niya ang maayo nga bagay, tagai kwarta. Di ba? Reinforcement. Para mapapati mong bata, gaya tinapay. Pakana. Taon-taon, di ako pagpatiyon. Ayun, patiyon ko ni sa akin, dugay may pagkaon naman ko ni. Di ba? Reward. Reinforcement. Reinforce the child nga magpati sa imo. Give something. Especially kung may naimo nga maayo. And number 5, expert power. Dapat, kung ikaw isa ka teacher, ikaw isa ka ginikanan, you are an expert over your child. Hindi pwede nga alam pang bata si mo. Nga man, madulaan na sa salig. Ay, alam ko, damo ko na balaan si mo nga ni pa. Low, ay no? Ari pa, tudloan ta ka pa. Tudloan ta ka tay. Amo ni tayo magano. Hindi, dapat ikaw expert over your child. Hindi pwede nga tudloan ka sang bata. Hindi na pwede. Dapat ikaw matudlo sa bata kay because you have an expert power. You have an expert power. Bilang isa ka manunudlo sa imong mga bata. Bilang isa ka teacher, isa ka ginikanan. And all these things na-possess ang Diyos. Ang Diyos may legitimate power because He is God. He has deity. Diyos ang Diyos. Kaya He has the authority. Referent power ang Diyos bilang isa ka tatay man and able to comfort us. Ang Diyos may gahuman sa pagpina sa aton. That's why kung ang bata hindi mo pagpinaan, magdako, bastardo. Siling sa Bible. Look at your Bible. Ari, siling sa Bible, Proverbs chapter 22. Way pa ko bata, pero kung may bata, ako blakad lang, mamakol, gid ko yung may sala. Swerte lang sa bata sa ako, no? Pati hindi man. Kay bangod nga palangga taman ng bata. Kung may sala, no, naton, bakulon. Kung may maayo, tagaan reward. Kay siling sa Bible, ari. Proverbs chapter 22, verse number 15. Makita mo din kung nga ang Diyos nagapina sa tao. Di mo makita. Proverbs 22:15. Proverbs 22:15. Foolishness is bound in the heart of a child, but the rod of correction shall drive it far from him. Kabuangan,
Nagapos sa tagipusoon sang bata, pero ang bakol sang pagkorektar magapalayo sa iya. Ipapalayo siya sa mga munang abagay. Di ba? Hindi lang muna, dara pagit sa may 23, chapter 23 and verse number 13. Silang pagit sa Bible, withhold not correction from the child, for if thou beatest him with the rod, he shall not die, thou shalt beat him with the rod, and shalt deliver his soul from hell. Kung gusto mo, pimpiyan mo bata, pakula. Sino sa Bible? Di ba? Sino sa Bible, thou shalt beat him with the rod, thou shalt deliver his soul from hell. Thou shalt deliver his soul from hell. Isa bakulay lang damo nagyan ko, no? Sanguna, kay nanay. Bakol. Kay tatay, sumbag eh. Muna sa una ko na agyan. Ano na siyang purpose? Sang chastisement. Sang Dios sa aton. Makita ta diri. Ari, sila sa Bible. Hebrews chapter 12. Nga ginabakol kita. Kag nga mamakol kita sa bata naton nga may sala para ikorek ya kabuhi. Nga anong rason? Hebrews chapter 12. Aring rason. Siling sa Bible. Hebrews chapter 12 verse number 6. Hebrews chapter 12. For whom the Lord loveth, He chasteneth, and scourgeth every son whom He receiveth. Ara ang rason. Ang Diyos, kung sino ginahigugma sang Diyos, ginabakol niya, ano ni scourgeth, ginabakol pag ito, no? Every son whom He receiveth. If He endured chastening, God dealeth with you as with sons. For what son is he whom the Father chasteneth not? Sila nga, kuti kung gina-chasten ka sang Diyos, ginabakol ka sang Diyos, may minsan ginabakol kita sang Diyos mo. Nga ginabakol kita sang Diyos, o kay bata ta sang Diyos. Anak kita sang Diyos. Kung hindi kita anak sang Diyos, bakulong kita sang Diyos. Kung hindi mo bata, may gahom ka sa pagbakol sina. Wala ka gahom. Tatay lang na yan may gahom. Diba? Amo man na sa Dios. Kay palangga kita sang Dios. But if ye without chastisement, whereof all are partakers, then ye are bastards and not sons. Sinin sa Bible, magdako ang bata, magdako kita, maanad kita sang salangin na imo tayo, way ta sang bakol. Way kita ginabakol sang Dios, di ba? Ang tawang tao mo kagibakol. Yapanuto, di ba? Ang tawang tao kasalapo problema. Kagibakol sang Dios bala. May masakit nga naagi, may patay sa pamilya. Kag by way dira siguro ma-realize siya basi bakol ni sang Dios. Ginabakol nako sang Dios. Pagi dira, matadlong mo kabuhi mo. Kay kung wala ba ko lang Diyos, madako ka or magpadayon ka sa kabuhi mo nga, kabuhi mo nga bastardo, baka kabuhi mo lang pawala lang. Liho-liho nga kabuhi. Kay wala ka bakol mo. O ginabakol ka manggulo sa Diyos, pero wala mo ginatagaan importansya. Furthermore, we have had fathers of our flesh, which corrected us, and we gave them reverence. Grabe, no? Father of our flesh, gave them reverence. Respeto. Respetado, ganyan yung mga tatay. Kay siling sa Bible, gave them reverence. Di ba? Shall we not much rather be in subjection unto the Father of spirits and live? Diba? Kung gahatag kita reverence sa aton tatay sa unod, how much more sa langit? Ang tatay naton sa langit, siling sa Bible. For they verily for a few days chastened us after their own pleasure, but he
for our prophet that we might be partakers of His holiness. Ari, ang purpose sang correction sang Dios sa aton. No? Correction sa mga bata. Kay palangga. Because of love. Kung wala mo ginadisiplina, wala ka care sa bata. Wala mo siya wala mo siya ginadisiplina, wala ka sang gugma sa iya. Pero kay bangod nga palangga mo siya, disiplinahon mo siya, kay balaan mo para na sa iya. Hindi na para sa imo. Hindi na sa kahuyanan niya, para na sa kaayuhan niya. Para magtadlong sa manuto sa siya kabuhi. And later on, magdako ina nga bata, minsindihan niya kung aagin bakol siya ni tatay niya. Kaya kung ang bata nga na magkapamilya na pilakadlaw, amo man ang imuon niya. Amo man ang imuon niya. Kung wala mo siya ginbakol, basulo niya pa ka, iway mo ko ginbakol mo. Diba? Noon, tawab lang mga kabataan na kagibakol sa ginikanan kay respeto na sila sa ginikanan nila. Nadlokan na sila sa tatay nila. And it should be nga mahadlok ang bata sa ginikanan. Di ba? May pagpalangga. Hindi lang puro hadlok, di ba? Kag hindi lang puro hadlok ang ihatag mo sa bata. May pagpalangga. So, amo na sila sa Bible. So, ano to? Teacher. My father is a teacher. Are you a teacher? Are you a teacher to your children? You're a teacher. No? Ikaw a teacher ka. Hindi ka formal teacher, but you are a informal teacher sa imo nga mga kabataan. And you have to remember that. So number 2, personalities of a father. Number 2, my father is a leader. Are you a leader? Oh? Leader. Kung tatay ka, leader ka dapat. Hindi pwedeng iban ma-lead sa imo panimalay. Ikaw. Diba? Sila sa Bible, Proverbs chapter 27, because our first leader is God. Ang Dios gid mismo nga ton nga leader sa kabuhi naton. But we follow the examples of God sa kabuhi naton. Proverbs chapter 27, verse number 1. Look at your Bible in the book of Proverbs. 27, verse number 1. Or Proverbs chapter 23 na lang. 23 verse number 1. 23 verse number 1. So sala ako nga nalista. Sala gid ako nalista. Sa nga verse, sala nalista ko nga verse. So i-forget na lang. May isa ka kanta dire nga nagasiling, He leadeth me. By His own hand He leadeth me. His faithful follower I would be, for by His hand He leadeth me. So kita nga mga Kristohanon, mga leader sa aton nga panimalay, una gid, we should let God to lead us. No? Pabayaan nato ng Dios nga ilid sang Dios ang aton nga kabuhi. We seek the leading of God. Ginapangita nato ng pagiya sang Dios. Pabugtaw mo sa aga nga aton pangamuyo, Ginoo, giyahi man ko sining adlaw. Lidiri man ko Ginoo sining adlaw, masunod ako sa imo. Di ba mo naton pangamuyo? We seek the leadership of God sa kabuhi naton. Kagamo ng pinaka-importante sa kabuhi sang isa ka tatay nga may leadership siya nga ginapangita sa Dios. Kagang authority niya ang Dios. Kagamo na ang iya nga sundon. A leader is a role model, di ba? As a father, you are also a role model because you are a leader of your home, of your family. You are a role model, number 1, of faith. Are you a role model of faith? Kita bala, example lang aton nga kabuhi sang pagtuo. Dapat we should be a role model of faith sa aton nga mga kabataan. Dapat kita gapanguna nga masimba. Diba? Dapat kita ang manguna nga
maghagad sa aton nga bata nga masimba. Kung ikaw Kristiyano, may mga ako, for example sa akon, why kuya tatay nga I don't have a father Christian nga upod na akon, di ba? Tatay ko plaubog. So, pero salamat sa Dios, bangod nga may mga tatay man ko sa pagtuo, and they are my examples. Sila ginatulok ko nung spiritual father as a role model. Diba? As a role model. So, basahon na ito ng pulong sang Diyos. Deuteronomy chapter 7, verse number 9. Deuteronomy 7:9. Know therefore that the Lord thy God, He is God, the faithful God, which keepeth covenant mercy with them that love Him, and keepeth His commandments to 1,000 generation. So, ang Diyos naton matutom. He is the best example sang pagka matutom. He is faithful. He is faithful. Si Abraham, nakita ni Isaac ang katutom ni Abraham. Lantawa bala? Ang katutom ni Abraham nga nakita ni Isaac. Genesis chapter 22. Genesis 22 verse number 7. Ari sila sa Bible. Verse number 7. And Isaac spake unto Abraham his father and said, My father? And he said, Here am I, my son. And he said, Behold the fire and the wood, but where is the lamb for a burnt offering? Tingala si Isaac. Naglakat sila mo sa one of the mountains of Moriah or land of Moriah. Dugidugay lalakat. Lawig-lawig nga paglakat. Upo dyan si Isaac. Hamtang galakat sila, may mga dala sila nga mga kahoy para, ano na mo, burnt offering. Tingala si Isaac, tatay, may dala ka nga kahoy, dira, kag mga kalayo, kag pangkalayo sa ilang burnt offering, kag knife, kutsilyo. Pero di na ang imo karniro, tay. Di na karniro mo, way ka dala karniro. Way sa kabalo siya gali karniro. Siya ang imuon karniro sa niya tatay. But, ano natabo? What happened? God provided the lamb. Pero nakita ni Isaac kung paano nag-obey ang iya nga tatay sa Dios. Kag even na-experience siya niya, no? Kay siya mismo naka-witness. Kagin pamangkot niya tatay nga diin ang karniro. Kagili siya ang karniro. He witnessed. He witnessed the faith of his father. Ang pamangkot, do your children see your faith? Do your children see your faith? Kita bala nga mga ginikanan, makita bala sang aton nga mga kabataan ang aton nga pagtuo sa Dios? Are we a role model of faith? Role model bala kita sang pagtuo sa aton mga bata? Di ba? Are we a role model sang pagtuo? Hebrews 13. Hebrews 13. Hebrews 13. Ari sila sa Bible. Hebrews 13. Verse number 7. Remember them which have the rule over you, who have spoken you unto you the word of God, whose faith follow, considering the end of their conversation. Dumduma sila nga nagadumala sa imo. Silin sa Bible. Kag naghambal sa imo sang pulong sang Dios. Silin sa Bible, sunda ila pagtuo. Whose faith follow. Di ba? Considering the end of their conversation. Kay base, mag-abot ang tiyon nga mapatay sila. End of their conversation. Hindi mo na sila makaupod. Sila nga kabuhi. Di ba?
Sunda ila pagtuo. Ang pamangkot, is our faith worth following? Ang aton bala pagtuo, worth following bala sa aton mga kabataan? Ang aton bala pagtuo, ano bala, ang sulundanon bala? Nga pagtuo sa aton mga kabataan? Are we a role model of faith? Di ba? Ikadua, role model of love. Role model of love. Role model of love. Are we a good example sa pagpalangga? Makita na sang bata ang pagpalangga sang iyang tatay sa iyang asawa. Sa iyang nanay. Kaya oftentimes, no, ako nagit no nga experience man sa kabuhi, wala ko yakagi man nakita no nga fatherly, wala ko gin-experience siya ng fatherly advice, fatherly godly advice, fatherly affection, fatherly love, kag husband love toward my mother sa akong nga tatay. Wala ko na nakita ya. No, bulaan ka mo nag-witness nyo na mga kabataan. If you have witnessed the love of your father to your mother, then you are grateful. You are blessed. Kaya hindi tanan nga kabataan nga witness na ako natubuan ko buot sa kalibutan si nanay kay tatay way nega updanay tulog kay si tatay ay adodlaw hubog, no? Sino nga asawa maulid si mo kung ubog ka. Di ba? Wala ko na nakitaan. Wala ko nakitaan kung paano palanggaon ni nanay si tatay. Basi ka pa gatulog sa gatanaw sila law. Pero tuod na, di ba tay? Wala ko nakita ang sweetness, ang romance nga ginatawag bala. Kung paano mo i-date imo isawa, nga mangin tayo mangin role model kung man nga sundon sa kabuhi. Kung nga amo ni gili pangaluyagan ni nanay si tatay. Amoy ni atipanon, amoy ni amumahon bilang isa ka asawa. Dapat kita nga mga tatay, hindi man ko tatay, but I have experience siling ko. Sa akon nga ginikanan, ang muna nga bagay. Dapat we are a role model of love. Pakita naton kung paano naton igugmaon ang aton nga asawa. Di ba? And that is beneficial as well sa mga kabataan. Beneficial na yan sa mga bata. Nga man, magdako sila. Sundo na nila. Muna ginaigugma ni tatay, ni papa, si mama, ang akon nga asawa, amuon ko man nga pagigugma. Diba? Pero kung ang bata, pero may lang makita, tapungulay si nanay, si tatay. Wala ko duda, no? Kasi ang bata, amo man na imuon niya sa iyang asawa. Kaya nakita ya mo. Di ba? Nakita ya. Role model. Modeling. Children follow what they see. Modeling. Ba? So dapat, we are a role model of love. We are a role model of love. Di na sa Bible, Ephesians. Biblical kita, no? May mga evidence kita di sa Bible kung nga ginahambal na naton. Role model of love, Ephesians chapter 5. Ephesians chapter 5. Sila sa Bible, Ephesians chapter 5, verse number 25. Husbands, love your wives, even as Christ also loved the church and gave himself for it. Ari mando sang Bible, pero meaning ginambal sa kasal. Ang responsibilidad sang bana palanggaon ni asawa. Kagang responsibilidad sang asawa magsumiter sa iyang bana. Ngaman, if you love your wife, your wife will just respond. Kung palanggaon mong isa ka bata or isa ka babae, ang babae, bisan di ka na palangga, nakita yung palangga mo siya, palanggaon niya ka na.
because they will respond. She will respond sa pagpalangga mo. She will respond. Bisan sa nobyanay, di ba? Kung ang nobya mo nga hindi igay ka palangga, iduway gid sa luyag sa imo, palangga alang. Palangga alang hasta maluyag sa imo. Kaya nga ma-respond na. Kaya nakita yang palangga mo siya. Sila yung isang laygay sang asawa sa bago kasal, ang iya palangga alang ang imong asawa. Kaya ang asawa mo ma-respond lang na sang pagpalangga mo. Ma-respond lang na iya. Role model. Palanggaon naton, no? Ang aton nga mga asawa, kag palanggaon naton ang aton nga mga kabataan. Do your children see your love? Do your children see your love? And next thing, are we a role model of obedience? Are we a role model of obedience? Di ba? Pakita blas ang bata naton ang aton nga pagka matinumanon, una gid sa Dios. Ikaduwa sa aton nga pastor. Basi kita man mismo ka libak sa aton nga pastor sa aton mga bata, di ba? May mga muna, I hope wala diya sa aton. Di ba? Pero basi may mga muna nga gakatabo, di ba? Sa ibang nga church. Di ba? Basi may mga muna, masubuin na. Because you are not a role model of obedience. If that is happening. You are not a role model of obedience. Dapat role model ka. Sang obedience, unagid sa Dios, gatuman ka sa Dios, ga-permitting ka, gasimba ka, ginapangita, gapakita ka sang pamaagi, nga ginatuman mo ang Dios, kay kita na sang bata. Sa tatay ni may gasimba. Diba? Sa tatay ni may basa Bible, do. Diba? Isa lang kami ka panimalay, pero way ko kita nga gabukad sa Bible. Way ko kita nga ga-pray siya. Diba? Way ko kita. Diba? Are we a role model of obedience? Do your children see your obedience? Diba? If not, you're not. You're not a role model, masubuin na. So, pakita naton. Because we are a leader. We are a leader of our family. Diba? I-break naton, i-break naton ang curse. Diba? Kaya nagalineta sa curse nga pamilya mo. Pero bangod sa aton, nakakilala sa Diyos, i-break ta na. We will build a godly generation. Diba? We will build godly generation. Kaya may pulong kita sang Diyos. Amo na aton nga handom sa aton nga kabuhi. So number 3, lawig no? Number 3, my father is a provider. My Father is a provider. Sila sa Bible, Philippians 4:19, but my God shall supply all your need according to His riches in glory by Christ Jesus. Dapat kung tatay ka, kay tatay naton, ang amay naton sa langit, provider siya naton, and He is our example, nga naga-provide sa isang kinanglanan naton, and we, physical father, we should also provide for our children. Because you are a provider. You are a provider. Part na sang imo nga kabuhi. That's why tatay ka. That's why kung nagsulod ka sa pagkatatay, ginpanumdum mo na amangin provider ka. Kung wala mo na dumdum, kag wala ka ka-intindi nga mangin provider ka gali sang imo mga kabataan, tayo way ka nagsulod. Tama? Amo na. That's why pag-isipan, pinapangamuyuan, ginapreparahan, because you are a provider. Di na nagalin, pastor, ari sa Bible gyapon. Genesis chapter 3, verse number 16. Ang tawabala? Genesis 3:16. Unto the woman he said, I will greatly multiply thy sorrow and thy conception. In sorrow thou shalt bring forth children, and thy desire shall be to thy husband, and he shall rule over thee. Kaya makadto kita na isang mga nanay, no? So, ang nanay, they bear children. Gapaanto sila. Agisa na sa mga part ginasang kabuhi sang nanay. Kung nanay ka, nagyan mo ginang pag-antos, kay, si Adan, si Eva, gini nag-antos man. Kaya mo na siya ang consequences sang sala
nga ginubra sang tao. Bear children, pasakit. Di ba? Pasakit. Pero aring masubo, oh. Damo ko ni nakita, no? Mga single pregnant mom. Ariyo? Thy desire shall be to thy husband, and he shall rule over thee. Kung ano kaklingi ako, no? Sa said wife ko kasawa, pero may mga amigo ako nga share sa akon about sang ilang experiences man as a married and soon to be father. Nag-share sila sa ako, kaga pamangkot mo ka mo. Kung ano kaklingi sang ilang asawa, sang wife pa sa nabusong, o kung, oo, wife pa sa busong, nagklingi na gid sang nagbusong. Because nila sa Bible, thy desire shall be to thy husband. That's why, kung gabusong imo asawa, hindi mo gid pagbiyaan. Kayang handom ya upod ya ka pirmi. Grabe no, subo kung nabiyaan ka, no? Ang tawa bala, subo na. Wala sila bana. Nagbusong, nga siya lang isa, nga ginbiyaan, sakit na. Sakit na. Subo. Kaya sila sa Bible, biblical. Nga ina nga bayi, nga gabusong, ang iyandom na, upod yun na asawa, banaya. Upod yun na banaya. Kaya isa na sila kalawas. Subo nga ang asawa or ang babae, wala siya upod sa pagpangabuhi. Sakit-sakit. Number 17, ari na. And Adam, he said, because thou hast hearkened unto the voice of thy wife, and hast eaten of the tree which I commanded thee, saying, thou shalt not eat of it, cursed is the ground for thy sake. In sorrow shalt thou eat of it all the days of thy life. Thorns also and thistles shall it bring forth to thee, and thou shalt eat the herb of the field. 19. In the sweat of thy face shalt thou eat bread, till thou return unto the ground, for out of it wast thou taken, for thou dust art, and unto dust shalt thou return. Ari, kung ang ginikanan or ang babae nagapasakit, ang tatay or ang bana nagapangita kwarta, nagapabalhas. 'Di ba? 'Di ba? Amo na. Sila sa Bible, we are the provider. Dapat pangita ka sang kwarta, mabakal ka sang kinanglanon sang imo nga bata. Kaya ang bata mo mangayo sa imo, pa mabakal ko pa bayo. Diba? Dugo man tagi pusoon mo kung di ka katag, di ba? So, amo na, sila sa Bible. If any man provide not his own, especially for those of his own house, di ba? He denied the faith. Provider. Damo po ko di verses, pero hindi ko na pag-i-mention. Aryo, ang provider, pagiging provider, ang provision sang tatay, hindi lang kwarta, hindi lang material. Dapat holistic provision. Sinigkagina ni pastor, may isa ka bata, manggaranon, iya tatay, iya nanay, tatay, ginbasol ya ang iya nga ginikanan. Kaya nagbarumbado ang bata. Yun nga, kamubi mo. Gaan nyo lang ko kwarta. Gaan nyo lang ko kwarta kung ano gusto ko, pero ngayon nyo natag chimpo nyo sa akon. Diba? Ang bata, siling ni Pastor Agina sa iyang sa lapas. Tama na. Because if you are a provider, if you are a father, ang gina-provide mo sa bata, hindi lang kwarta. Chimpo mo, provide mo man. Di ba? Hindi mo na nga, we should balance life and work. Family and work. Di ba? May chimpo gid ka dapat sa imo nga kabataan. Kay pangitao na sa bata. Ay kung ang bata, hindi apir may upod iya tatay, makadto na sa iban nga tatay. Mahulog na buot niya sa iban. Malayo na siya buot niya sa imo. That's why, di ba? Tantawa. Ang kalatabo bla sa palibot naton. Di ba? Layo ang buot sa ginikanan, bangod wala sang chimpo. And ang provision, hindi lang kwarta. Chimpo. Mental health sang bata. Mental.
mental aspect. Diba? Kay mental health na sa bata mo nga kung wala ka chimpo sa iya, sunggod na sa. Ang tawag lang mga kabataan nga wala ginikanan, diba? Kay bisyuan. Not only that, you also a provider of spiritual things sa kabuhi sang bata mo. Manuglaygay ka, patudloan mo sang spiritual nga bagay, kag tudloan mo sa sang maayo. Emotion. Provide ka man sang pagpalangga sa iya. Emotion. Emotional aspect, di ba? Balatyagon. Miyara yang panimalay no do wala balatyagon, no? Kilalahay lang po ara sa sulod balay wala pero way blaga no wala balatyagon si sakagisa. Do miserable nga kabuhi. Because bilang isa katatay or bisang isa katatay dapat provide nato ng aton nga holistic provision sa kabataan naton. Kaya ang Dios gin-provide niya na sa aton. We have the holistic provision sang Dios. We have material provision, we have emotional provision, spiritual provision, and even physical provision sang Dios sa aton. Di nagalin ang kusugaw kaysa Dios. Di ba? Di nagalin ang nga agaw bra kita. Bangod sang good health nga ginatag ang Dios sa aton. Physical provisions ang Dios sa aton. Number 4, so dali ko na lang number 4, my Father is a lover. Ang Dios or ang akon nga tatay mahigugmaon. Lover na akon. So, sa lang sa Bible, John 14:19, we love Him because He first loved us. Kag ang example diri, ari kitang best example sang pagigugma sang isa ka tatay sa iya nga bata. Luke 15 verse number 11. Luke 15:11. Istorya ini siya sang prodigal son, bastardo nga bata. Nagrebuildi siya nga ginikanan, sobrahan sa pagpalangga. Nagbalik, binbaton, gyapon. No? Pagpalangga sa ginikanan, hindi kabatas. Diba? Luke 15:11, and he said, certain man had 2 sons, and the younger of them said to his father, Father, give me the portion of goods that falleth to me. And he divided unto them his living. Not many days after, the younger son gathered all together and took his journey into a far country, and there wasted his substance with riotous living. And when he had spent all, there arose a mighty famine in that land, and he began to be in want. And he went and joined himself to a citizen to that country, and he sent him into his fields to feed swine. And he would fain have filled his belly with the husk, and the swine did eat, and no man gave unto him. And when he came to himself, he said, How many hard servants of my fathers have bread enough and to spare, and I perish with hunger. I will arise and go to my father, and will say unto him, Father, I have sinned against heaven and before thee, and am no more worthy to be called thy son. Make me as one of thy hired servant. And he arose and came to his father, but when he was yet great way off, his father saw him, and had compassion, and ran and fell on his neck, and kissed him. And the son said unto him, Father, I have sinned against heaven, and in thy sight, and am no more worthy to be called thy son. But the father said to his servants, Bring forth the best robe, and put it on him, and put a ring on his hand, and shoes on his feet, and bring hither the fatted calf, and kill it, and let us eat and be merry. For this my son was dead, and is alive again. He was lost and is found, and they began to be merry. Ang bata, nagrebuildi, gitagaan kwarta, kay gusto yaman, ginatag sang nanay, or ginatag sang tatay, karon naglayas, paglayas, naggawaldas ang kwarta nga may ara siya, karon naubos, nagabot ang kagutom, na-realize siya nga sa balay, damo pagkaon, puli ko, kay nagkaon na siya, natilawan niya na ang kapait sa pagpangabuhi mo, kay way na sa kwarta, bisan ang pagkaon sang baboy, gintilawan niya, nangamo siya. Karon na-realize, di na kaya, nagpuli. Karon layo pa lang, kitain na sila sang iya nga tatay, layo pa lang ba, gahuruy-huy, gahurahab, kag nagadlagan, nagahaksanay, nagahibi.
ginalukan sa sang iya nga tatay. That is the love of the father to his child. Hindi ka batas, biskan nun nakadungol mo bata, kung ang bata mo panumbalik si mo, di iya po ka batas. Di ba? Amo na siya. Amo na ang gugmas ang amay. Gugmas ang aton nga amay sa langit. Bisan ano kita ka bastardo, every time nga gapalayo kita sa Ginoo, many times gapalayo kita sa Ginoo, but when we come back to our Father, ang Dios naton way na siya gasikway sa mga kabataan niya nga nagapalapit sa iya. Ang mga kabataan lang nga ginasikway sa Dios, ang mga gasikway man sa iya eh. Di ba? Nainit ang Dios na. Pero kung ang bata may repentance, may repentant heart, kagabalik sa Ginoo o gabalik sa amay niya, ang tatay ni nakabatas. Ano siling sang tatay? Sulugaon, kuwato sang tambok nga karniro, tambok nga baka, iyaw, kag kuwato sang naminaming abayo, pasulubya kon bata, kag pasoksoki sa sang singsing. Nag-celebrate sila. Gin-celebrate nila ang comeback sang iyang bata. That is the love of the Father. Unconditional love of the Father. Unconditional love of the Father. Number 5, this is the last. My Father is not only a teacher, is not only a leader, not only a provider, is not only a lover, but also, this is the last, my Father is a protector. Kung ang, naintindihan ko na, no? Kung ang tatay hindi niya pa gusto magnubyo ya bata, it means ginaprotektaran niya na ya bata. Di ba? That's why, ginaprotektaran niya ka. That's why hindi ka mangakig. Kung ikaw isa ka bata, gusto mo nagid, juwang-juwa ka nagid, di ba? Kung hindi ka pa gusto, pagpajuwaon sang imong ginikanan, gakabala ka sa simo, kay ginaprotektaran niya ka. Ginaprotektaran niya ka. Kag kung ikaw man, nga isa ka, manog pangaluyag, ikaw isa ka lalaki, naglisensya ka, sa ginikanan sa babae, kag kung hindi pas lamang pasugot, inchindi ha, kay ginaprotektaran niya na bata. Ang tawa bala, ang bata, 9 months na gindalas ang nanay sa tiyan. Ginpakaon, ginpailisan, nag-invest na sila sa kwarta para mapaskwila. Di ba, nagmasakit, ginpakaon, gincherifer, ginyos animals. Di ba? Ginyos animals mo na. Ginpakaon mo, laswa, tapos pagdako, gubon sang lalaki. The right of a father to protect his children. The right of a father to protect his children. That's why hindi ka mangakig. Kung nangaluyag ka, hindi ka pagpasugtan sang ginikanan sa babae. Kaya ginaprotektaran niya na bata. Ulatang tsakto nga tion. Ulatang nga makakwarta ka. Ulatang nga makatapos sa pag-eskwela mo. Kagkasarang ka ng mga buhi. Kag kung kaya mo na buhiyon niya bata. Di ba? Natural lang na. Kay ginikanan na. Kay ikaw pala kadlamang yung ginikanan ka man. Because that is the personality of a father. Being a protector in the family. Ang tawag lang ko may ginamo sa palibot, ang tatay hindi katulog. Di ba? Kay ang isipin na, bata ya mo. Isipin na, asawa ya. Di ba? Hindi na sa katulog kung may mga batsaga lang sabi nga lain ginawa kung mabatsaga like may mga ginamo lang ang kaklatabo kag may mga negatibo nga bagay hindi na sa katulog nga man gakabalaka na sa siya nga kabataan kag pamilya ya because he is a protector. He is a protector. Ang tawa ang mga kanakan sang Ginoo, mga taga-Israel, ginprotektaran sila sang Dios sa lugar sang Egypt. Ginpagwa sila from the slave 430 years. 430 years nga gin-slave sila sang Egypt. Ginpagwa sila, ginlaga sila gyapon, pero ginpaagi sila sang Dios sa Red Sea. Ang dagat, no, nagbuka. Nakalabay sila. Ginprotektaran sila sang Dios. Sa init sang adlaw, kamingawan, wala to tanom. Pero ang Diyos nagprotect sa ila by the pillar of cloud by day. Kung wala sila suga, kung gabi,
Ang Dios nagahatag sila sang kapawa by pillar of cloud by night. That is protection sang Dios sa ila. And that is a personality of our Father sa langit na mag-protect sa aton, di ba? Wala ka na notice nga tani madisgrasya ka na pero gin-save ka sang Dios. That is a protection. Ang tawag lang subong nga kalatabo kagapon may na gintapakan niya ulo sa haro. Di ba? Patay. Do not ulo ya. May duwa ka kahagugma gabusong pambay ang kasal guro. Sa pabiya ginbungguan patay duwa. Kita buhi, di ba? Protection sang Dios. Protection sang Dios. And it's the personality of a father to protect also his children and his family. Protect his children and his family. Ang muna ang gusto sang Ginoo sa kabuhi sang isa ka tatay. So, tandaan natin that there is no perfect father in the earth. No perfect father in the earth. Wala perfect nga tatay sini nga kalibutan. Kay wala man perfect nga bata sini nga kalibutan. So don't demand a perfect father. If you demand a perfect father, be a perfect child. Di ba? Be a perfect child. Perfecto ka, di ba? Kung gusto mo perfecto mo ba, tatay, perfecto ka, hindi ka perfecto. Makasasala kita, may kakulangan na sila. Pero we develop, no? We learn, adlaw-adlaw. Sa experience naton, kag sa experience sang iban. Karon, if you are a Christian, kung bata ka ngayari sa church, kag kung may tatay ka nga Diyos nun, may tatay ka nga manugwali, may tatay ka nga gatudlo sa imo, gahagad si mo simba, pasalamati sa Dios. Kay hindi tanan nga bata may tatay nga muna. Wala ko muna nga tatay. Di ba? Wala ko yung muna nga tatay. I wish may tatay man ko nga malaygay sa akon, di ba? May tatay man ko nga magiyas ako to, amo ni mga luyag. Oh. Amo ni ang balon mo. Di ba? Amo ni ang kung may matatay ka nga muna, pasalamati. Appreciate it. Dayawa ang Ginoo bangod sa kabuhi nila. Kung may tatay ka nga bakas-bakas mga buhi, pasalamat ka sa Dios. Kung may tatay ka nga gatudlo sa imo, pasalamat ka sa Dios. Kung may tatay ka nga gapalangga sa imo, lover siya, bisan ano mo ka dungol, palangga yung mga agyapon, pasalamati. Pasalamati siya. Pasalamati ang Dios, pasalamati tatay mo. Kung may tatay ka nga galid sa imo, kag is a role model sa kabuhi mo, pasalamati siya. Pasalamati ang Dios. Kung may tatay ka nga nagaprotect sa imo, tanan-tanan imuon sang tatay mo para hindi ka lang malamukan, pasalamati siya. Hindi ka ma-harm, hindi ka lang masakitan, tanan imuon na sang tatay mo sa imo, pasalamati. You are blessed as a child. Bulahan ka. Hindi paguyangi ay mo tatay. Isa lang na, father like no other. Father like no other. You cannot duplicate your father. You have your own father. Pasalamati. Because not all fathers are Christians. Not all fathers are providers. Not all fathers are role model. Not all fathers are lovers. Not all fathers are teachers. Not all fathers are leaders. Not all fathers are protector sa ilang mga kabataan. If you have one, pasalamati. And if you are a father nga hindi ka pamuni, be one. Diba? You have to learn to be one. Mangin mo na, aman, kay kinanglan na sa bata mo. And it's the right of the child to have a safe place and family. May well-being bala nga maayo. Right na sang child, ara na sa konstitusyon. Nga ang bata, may right siya nga mga buhi, sang insakto. Nga mapakaon, right to education, right to have a healthy nga pagpangabuhi. Right na sang bata. Hindi niya sala sang bata nga magutuman siya. Sala na sang ginikanan. Kay bata na, hindi na nakabalo mga buhi. Di ba?
Gani, kung ikaw isa ka bata, na may muna ka nga ginikanan, gabatas para lang mapakaon ka, bisan waywaay na gid kapangita mo tatay para pakanoon ka. Tatay mo, bisan may ubraga, tingwa gid magwali pulong sang Dios. Kay gusto ya uyubi ang Dios kag mangin example para sa imo. Ang tatay mo bisan kapoy na, gusto ya gid mag-protect sa imo, no? Kung gatuloy nyo balay, sa kaon niya gid para butangan bulkasil, para protektaran ka. Di ba? Pasalamati. Kay di tanan nga tatay mo na. May kilala ko ka tatay. No? Kilala ko. Realidad, yatabo. Totoo gid. Bata yan nasugo ya pangawat. Kay wise la sudan. Gusto mo na imo tatay? Pero may mga tatay nga muna. Realidad, no? Gakatabo na. Arap-arapan, nasugo ya bata yung mga awat kay Wais Lasudaan. Wais Lasudaan. Di ba? Masubo. Appreciate your fathers because this is their day. Ilan sa buong adlaw. Di ba? So siling sang kanta, doon namin kantawan pero way ko practice. Because you prayed, I found my faith in Jesus. Because you love, I learned to love Him too. I don't know where my life would be if you had never shown to me what God has done, what God can do. Now my life forever changed because of you. I'm grateful for the life you lived before me, a life so firmly fashioned by God's grace. For you would always leave the touch of Jesus in every heart, on every face. Because you gave, I found my joy of giving. Because you cared, I cared for others too. I don't know where my life would be if you had never let me see your love of Jesus shining through. God has blessings for beyond all measures, unlimited and boundless from above. But of them all, by far, His greatest treasure is the beauty of the Father's love. Because you stayed, I never felt forsaken. Because you shared, I learned to share, or I learned to that I should too. I don't know where my life would be if you had never shown to me the God you loved, the God you knew. Now, my life forever changed because of you. Because of you. Because of your life, fathers. Bangod sang imong kabuhi, may mga kabataan ka. Eri subong, gapabilin. Gani, pabilin. Namangin maayo nga tatay sa inyong mga kabataan. A good father to your children and a good husband to your wife. Let us pray. Lord Jesus, thank you Lord for your words. Isay na kinakadako nga reminders, unagid sa akon. Unagid Ginoo sa akon. Salamat Ginoo kay nangin blessing ini sa akon. Una ko gid ko Ginoo na blessed sang imong mga pulong. Kag sa mga Kristohanon man nga nakabati Ginoo sang pulong masubong. Salamat Ginoo sang katuto mo sa among kabuhi. Kabay pa Ginoo nga masapuan kami nga nagapadayon sa pagpangalagad sa imo. Especially Ginoo nga kami nga ginatulok Ginoo sa amon nga mga kabataan, mga amon mga hinablos, mga kabataan nga nagasunod sa amon Ginoo. Ginoo, salamat gid sa imong bugay kag katutom sa among kabuhi. Tanan Ginoo ginadayaw, ginabalik naman ang pagpasalamat sa imo. In Jesus name, amen. Amen. Salamat sa mensahe no sining udto. Kay udto na pero busog aton nga kalag sa pagpamati isang pulong sa aton Ginoo. Now, pasakaon naton siguro ang mga tatay no. Naton diri sa babaw.
Nang may basahon lang ko diri nga verse sa Bible. Diri sa may Psalm chapter 2 in verse number 12. Kiss the Son, lest he be angry, and ye perish from the way when his wrath is kindled. But a little blessed are all they that put their trust in him. Sa mga tatay naton, namigid ang mga tatay na kabalo dumala sa ilang nga bata. Labinigid sa lalaki nga bata, kay ang mga lalaki nga bata daw tama gid ka budlay rindahan. Budlay pangamluhan ang bata nga lalaki. Of course, may mga babae man nga budlay rindahan, pero much more gid ang bata nga laki. Ti laygay ko sa inyo nga mga tatay, no, alin diri, pagato diri, i-exercise nyo ang pagpalangga sa inyo nga bata. Agod hindi magbuang inyo bata. Inyo siya nga kisan. Parang hindi sila maakig. Pero hindi taman pag tuluan sa mga lain nga mga ano na. Kung kisa may mga tatay nga concern sa iban, pero hindi concern iya sa ila kabataan, sa ila gid mismo. Hindi pwede. No? Dapat ang aton nga concern ang sa aton gid kabataan. Tama, no? Kung maghambal ka sa kabuhi sang iban, it means concerned ka sa kabuhi sang iban, po bata mo, wala. Hindi mayo. No? Dapat maging concern kita sa kabataan naton. Kag sa mga tatay, no, hindi ka mo mag-backslide. Kay gatudlo ba ang Bible? Ang tao kuno nga nagtalikod sa Ginoo, silang niya mayo pa wala ka kabalo sang kamatuoran. Kay kung nagtalikod ka sa Ginoo nga kabalo ka na sa kamatuoran, mas worse pagid. Mas sobra pagid kalaot ang imong himuon pag nagtalikod ka sa Ginoo. Sino gapati sina? Sino gapati sina? Dapat kamo nga pila siyam ka pulo sa akon, di ta mag-backslide, no? Kung diin ka na nakamuklat sa kamatuoran, dira ka gid. Silang sa Bible nga daan daw kaangay ka kuno sang ido nga nagbalik sa suka kung nagtalikod ka sa Ginoo. Can you imagine ang balon ka sang aton Ginoo nga daw nagbalik kita sa suka kung nagtalikod kita sa Ginoo. No, basahan niyo bla karon ang 2 Peter chapter number 2 in verse number 20 pakadto gid sa idalom. Kay dira mo na makita nga mo na gali. Kag daw kaangay kita sang baboy nga bag-o lang nahugasan, nagbalik naman sa lamawan. Dapat gid mangin role model kita sa aton nga kabataan, no? Hindi ta sila tudluan inom, no? May mga tatay sa guwa nga gainom. Kita kay Kristiyanon kita, hindi kita mag-inom, no? Tubig lang, soft drinks. Pero whiskey, hindi na siya husto. Kay ang Bible bay hambal siya, be not drunk with wine. Hindi kita mag-inom sa makahulubog nga ilimnon. Hindi ako gahambal sina Dios ginkarga sa pulong niya. Hindi bala manginami nga ang mga kabataan naton way gainom. Anong benepisyo kung wala ka gainom nga tatay? Wala ka ulcer. O bakla na liwat aton na. Ang benepisyo kung wala ka gainom, wala ka ulcer. Ikaduwa, wala ka cancer. Ikatatlo, wala ka pagid cancer sa bulsa. Tama, no? Di blaga ka ubos lang ang aton nga kwarta kung mahagaran naton. Kay kung mag-inom ka, kay ako gainom ang kusang una mo. Mahuya ka man nga kung mag-inabutan ang imo mga amigo, instead budget mo tani 100 lang, nahimo pa 500. Kung kisa nahimo pa nga 1,000. Kung daw nag-abot pag iban, nakautang ka pa. Tama? Gusto? Gusto mo na mga tatay? Gusto hindi? Hindi naton pag-imuon na kay Kristiyanon kita bay. Tama? Ang gina-prepare naton amo ang
future sang aton kabataan. Oy, hello. Mati amo. Kay hindi lang ni tatay naton ginalaygayan, kamugid. Okay, kamo yang salawayon sa ginikanan nyo. Tama? So, sige kamo ka amin kay naga pangupos ng mga tatay pero ang kamaturan kamugid yang salawayon. Tama no? Hello. Wala chance ni. Salamat. Gindayaw tahan na yung mga tatay kag ginlay gaya no, pero hindi. Manami gid man nga gastan kita. Kay kita bay haligi sa sulod balay. Tama no? Kita ang haligi sa aton nga panimalay. Palanggaon ta ang aton kabataan, ang aton nga asawa, no? Kag dumason, bisan ng medyo amat na laspag bala, lusyang na. Kay kabalo ka makabata ang mga babae, duwa kabilog bata, dagko na dang bilbil niya. No, medyo ga ang guya, gadagdag, kag dumason, tambok. No? Pero dayawon ta. Ang aton nga mga asawa, kagambalon nga, grabe na gwapa ka na gid, no? Pero mas gwapa kid man sang una pa. No. Mga tatay, congratulations, no? Oo, Brad. Daway gid gayo home si Brad daw. Aki goron si Brad sa ako na. Brad, congratulations. Nga mga aki ka mo sa akon kay kuno man bala tatay nyo ako sa pagtuo. Tama no? Oh. Salamat. Happy Father's Day. Ako nalipay gid ko nga may mga tatay sa sulod balay. Nga man kay ang tatay amo lang na permi ang maka-remind sa mga kabataan. Kag dumason, dako mahimo sang tatay. Kaya ang tatay makawali. Amen? O maka-leader diri. O? Ay dumason, nami gid nga gahili usang ato yung mga tatay. Gani ang tatay sa dason maupod sa soul winning. Tama? Amen? Sano na, Pastor? Sa July 3. Domingong hapon sa lapas kita. Kamo man maupod kita sa Magsaysay Lapas. Na late ko kaina, after service, nagwali pa kuya sa trumpa para nga daw humok na gawa magbungkal kita tuliwat sa mga tao dito. Palakpakan nato ng aton yung mga tatay. Tindog! Mga utod! Ginadayaw naton ang aton Ginoo bangod sa aton yung mga tatay. May mga kakulangan man na. Ako damdamo kakulangan ko. Pero ang bot silingon, importante gid ang mga tatay. Nasubuan gani ko nga napatay naman akon nga tatay. Way man ko kay nga hingagaw sang akon nga ugangan. Pero salamat kay atong tatay ko nga ugangan ko, tatay ni Mama, Mama Joy, ako to nag soul winning, gindala pa ko ninong Mario kagin soul winning ko siya. At least dito sa langit kita na man gyapon kami ni Tatay Ising. Sige, salamat gid. Pungko kamo kay mahatag kita reward sa aton yung mga tatay, no. Hindi man ni reward nga sa langit. No, kay ang reward niya sa langit ginapanghabudlayan na sang Kristohanon. Para sa Ginoo, as to the Lord and not unto men. Balo ka may mga tao nga gahatag kay gali, abi niya guro, gaalagad siya kay gali para lang sa iya nga kadayawan. Siling sang Bible, as to the Lord and not unto men. O gaalagad kita, hindi sa aton kaugalingon, kundi sa Ginoo naton. Sige Kaga mga gaalagad sa Ginoo, hindi na reklamador. Gasunod lang na ang gasunod, basta ikaayo sang bulaton sang aton Ginoo. Sige. May mga kabataan nga maghatag sina. Bisan magdugay man ta, ako way ko gaisip sa naduwi-dugay nga service. Basta para sa Ginoo, no? Way bali ang gutom. Amen? Way na iyang gutom. No, kay iban gani, way gani kabalo sa kamaturan. Halin sa agas, tapa na iya sa gabi gani. Pero wala kamaturan. Ato ni ara kita sa kamaturan. Kay ara may husto ta nga Bible. Husto nga kaluwasan, amen? Husto nga doktrina, husto nga tudlo. Di wala kita hinulsulan. Kay husto nga aton nga ginasunod.
Gusto nga Dios sa aton ginasunod. Ti lawagon ta si ang family Albay, oh? Sino ang masaka kag mag-represent nga ikaw nagapalangga gid sa imo nga tatay, be? Sakay Brad. Oh, dali di ga. Diri ka hambal anay. Lapit ka di. Ano mahambal? Dali. Hindi pwede, hindi ni magabihan kita di kay hindi ka maghambal. Hindi ni matapos sa aton service. Ano isiling mo kay ano tawag mo, daddy? Ah, papa. O sige. Ano isiling mo kay papa? Pasalamat lang ko sa tanan niya nga ginubra sa amon kag Salamat kay Toto Trok. Sige, si Brad. Si Inday Aming. Oh, wala. Hindi pa man kay Jindy la bata mo, no? Ano ang masiling mo iya sa imong tatay? Hindi wala tatay mo man na? Oh, tatay ko ato anay ang ano na. Sige, ano masiling niya sa iya husband? Ang Happy Father's Day sa tanan ng mga tatay. Mambal ko lang sa tatay sa ako mga bata. Happy Father's Day and thank you sa tanan-tanan gid. Amen. Okay. Sakay Nong Piring. Sino ang representative ni Nong Piring? Sige Sa jahon tani Sino? Si Toto, ano ni? Ang agot ni Nong Piring. Dali to. Amo lang ni ang privilege mo. Isog sa wakingay sa stage ang ano ni church naton. Ano masiling mo Toto? Ang bless po lang ko sa salamat ako sa Ginoo kay gingaan niya ako sang tatay nga ano nga mapisan kag mapinalanggaon gid sa ano kag ginaunay gid ang tanan kag labi na gid ang Ginoo. Wala pastor. Abi kisibi si tatay mo. Wow. Anami. Oy! Isli kay buka na. Ano nung kay bulokon nga daan guro na. Sige, si Ihado ko, si Tuto Ayan, si Ihado Ayan. Sino masiling? Adu. Ano? Sige. Ano masiling mo ga sa kay papa mo? Happy Father's Day, Papa. Salamat kay mo masamo sa tatlo ko magulang. Kay Mama, I love you. Happy Father's Day. Wow. Kita mo, no? Terrible. Nami, kung may mga kabataan ka kay malipay ka gid. Ari ang gamay bata sa ilat, anan? Matalang kita kung sino ni mahatag sini. Abi si Brad Onyok, abi. Ari si... Sino ngalan mo? Hana. Si Hana. Sige. Papa, Happy Father's Day. Thank you, kids. Papadako sa ako. Papa, I love you. Salamat. Abi ko gani, nagtalang ikaw. Si Brad Rene, sino naman sa kay Brad Rene, ang representative. Sino? Si Bonbon? Di pa na niya bata nga tuod Si Pastor Bon, no? Okay lang nang hinablos ko sa wala pabor-pabor. Ay, doon ako libaan ko. Nga ako gid ang yung sugo, sumangod ko. Kaya ako kuno ang, ako kuno ang, nga tawag na, ang papa's girl. So, ako naging papa ko. Salamat nga pa sa tanan sang sacrifices sa tanan. Kag Happy Father's Day. Kag ginagawa pa mati sa wali pa Sir Justin do. Halos tanan imo gito. Kuwa kita na nalin sa bakol. Kag maybe. Happy Father's Day pa kag salamat. Okay, salamat gid, no? Nami nga may kabataan kang kabalo magsunod sa ginikanan bisan ginabakol.
si Pastor Hermosillas, no? May ano ni, well, grabe, no? Tisoy-tisoy nga bata ni Pastor. Oh. Ano masiling mo, Nonoy? Ang masalain ko lang nga Father's Day pagkasalamat gid sa paghatag sa akon sa mga panganan. No? Wala lang. I love you pa, Happy Father's Day. Nalipatan niya ang pagpasalamat sa pagbakol, no? Pasalamatan mo man Noy ang pagbakol ni Papa mo kay amo na siya himo sa imo nga maayo nga persona. Okay? Ang masunod among madason si Brother Aligato. Mari. Ano masiling ni Toto Ryan B? Pasalamat ko sa akon nga papa nga napalanggan akong wala niya akong ginababayaan nga biskan wala si mama siya lang palangga sa akon. Pasalamat mo sa iyang kabuhi nga nagdako nga matarong kasunod man siya. Okay, salamat Gino. Daw naglinaw ka mo. Daw na basag man pati kita napaluha pa ni Toto Ryan ba? Okay, si Brad Patrick. Show ang aton nga ano ni? Sige. Si Toto Joshua lang anay ang representative. No? Happy Father's Day, Nong. Hindi man ko bata, Ninong Patrick, pero ang kapasalamat ko kay siya ang galid sa ton sa may kanta na-inspired man ko biskan ang mag-introduce sa aton nga kanta nga bag-o. Salamat kinong padayon lang. Grabe no, salamat sa Ginoo. Sige Samtang nakahambal na ang ano ni, gamay lang kaglipot, ibalik na naman sa tatay ang paghambal, no? Pastor Bon, do kahinay Ginoo. Ay sa akon pagali. Nalipat nga ako pagali. May bata ko nga duha ka bilog. Sige. Sino mahambal ya? Si Smile. Happy Father's Day pa. Kuya, naku ka. Ano? Kuya ko. Okay lang bisay nga huya, basta langga mas papa. Sige gapahayagid ang pagkupo sa akon nga bata. Salamat sa Ginoo nga may smiley kami nga nagwa sa kalibutan. Tatlo ni tani sila pero ang isa nawala. Salamat sang ako mauna hambal no. Salamat sang kabuhi sang akon nga kabataan. Si Sam, no? Damo gina kastigo ni Sam nga naagyan sa akon. Halin sa paha, no? Kag dinusina nga hangin. Grabe naman, no? Pakadto sa ulo sang silhig. Isan ano lang Basta may mauyatan ko. Pero ang daw memorable gid ang paha ginapirmi. Kung kapanggas ka gali, sa bata, sang mga rod of correction, mabatyagan mo gali. Subong, ini na nga tuig, batyagan ko nga palangga ko ni Samsam. Din si Samsam? Lagyo Samsam? Ginsugo. No, kay batyagan ko subong, nami na amon nga istoryahanay. Pero damdamo nga panggas, no? Alin sa uton, pakadto sa kalumpang, alin sa kalumpang, pakadto kundiin.
Basta ara na siya kag duwa lang kami sa salakyan, tanan gina laygay. Pero why ko na siya gina pressure. Kag maghambal ko sa iya to, please to, kuhay ko anay sang amuni, please. Kay hindi kalaway sa papa sa ginikanan nga gasugo wala sang please sa bata. Dapat magsuko sa bata may please gid. Kay para nga nami ilang nga balatyagon kung imo nga ginalihog sila. To, pwede to, lihog to, amuni. No, kay ang please nga pulong muna gapalubag loob sa tagipusoon sang kabataan. No? Tito nanyo nga magsugo kamo sa kay kung sino man, please gina. Please lihog. Hindi malipat. Basta gasugo ka, lihog. No? Lihog. Kay why sang pinakanami pamatian sa tao nga may pulong ka nga please nga ginauna kag amo pagsugo sa iya. Okay, salamat no. Sang duwa ko kabilog bata nga nagahatag sa akon kalipay kag subong man sa kay mama, no? Nalipay gid ko sang kabuhi ni mama. Okay, si Brad Patrick. Lipot-lipot lang kay pila kita siya. Salamat sa sininga udto nagbalik tingog ko no nakambal. Wala ko tingog kanay Monday no hasta Thursday Friday lang nagbalik. Kay nanay kanta pero daw hindi pagikatusngaw. Salamat sa Ginoo siya po no. Sininga tinuon no natandog ko sang wali pastor. No, grabe ito no, kompleto to. Wala ka ginto ano. Kung gusto mo to maging model ikaw sa imo kabataan, ipakita mo man sa lupa ni Malay no. Kung gusto mo nga ang bata mo magsunod sa imo, ipakita mo nga hindi ikaw silawayon sulod pa ni Malay. No? Gusto mo imo anak, updan man siya. Nga magtarong imo anak, updan man siya. Ako no, gapulaw sa engineering. Gapulaw kaming duwa. Di kun pasaway no, tigin bakol man eh. No, yan pasaway mo. Sling ko kundi ka na mapuslan sa ilikuton sa Ginoo. Di mayon lang bakulon no. Kundi man doon mapuslan ang bata sa ilikuton sa Ginoo. Di may rason ikaw tatay nga magbakol sa bata mo. No? Ara tanan ara ikaw. Kung gusto mo nga hindi maglain ng bata, bakula. No? Sana ano lang mo yatan mo. Akong bangko ni buka. Tandaan na, kung ako tatay mo, nga pasalaway ang sulabalay, hindi lamang ko, basi lamisa ako at ang ilang pasi mo, kung pasaway ka, Kaya man na, gusto mo naton nga atong bata, mangin mayo, kag mapuslan sa likuton sa Ginoo, dapat may model ikaw, bakula kung gusto mo bakulon. Salamat, Gate, siningod to. Okay, hatag ta sa kay Bad Aligato. Mayong hapon na pastor. Huwag ko tanin mag-ibig, kung wala mag-ibig bata ko mo. Akon bata, duwa, isa bayi sa laki. Ang bali pastor, budlay ko no laki, disiplinahon. Pero sa ako niya, budlay ang bayi. Baliskad na, tutuod gina. Kag muna nga inapasalamatan kuno kay kun ang laki tuod magpamirsa ti dakudan sa rayan sa akon. Di muna nga pasalamat ko buot saya sa bayi ko. Amo na ginapangamuyo ko sa Ginoo tani magbuot man bla. Kag amo na hindi man ko perfect nga tatay pero nga akon mga ginahimo nga katuntuan kinatago ko gina para hindi lang makita. Sa mga para hindi lang pasundo ang mga mayo lang na ako napakita sila. Untatin na Brad ang mga ginatago mo kay hindi ka makita sang bata mo pero kita kagid sang Ginoo. Mayong ugto no. Ako gapasalamat ko subong ay likoton ka na kay Watsong Father's Day. Sa duwa ko ka mga bata no kay Happy kay Caleb. Duwa mo lang ni sila, wa naman nila sundan. Siling ko okay gito no, sampat gid no minsay. Gusto ko mangin amo sa to nga klase nga tatay. Hindi ako perfect nga ta father sa akon nga panimalay. Husband sa akon nga asawa. Pero I want to be no, a good father and a good husband sa akon nga panimalay. No? So kung may nga kakulangan man ako,
amo na no, po pasalamat ko kay sometimes my wife no always reminds me sa mga my weaknesses, especially sa mga ministries kay sa kabuhi nakon. So salamat sa kabuhi ni Mrs., sa kabuhi sa akon mga anak. So palangga ta kamo no kag sa mga tatay dere no, salamat sa kabuhi ninyo. So stand lang kita no as a good father, a good husband sa aton nga mga kids, sa aton nga panimalay in order nga ma-preserve tang aton nga generation. No regret someday no. So kung ano atong kabuhi nga may mayo sa Ginoo. So salamat sa Ginoo. Okay, salamat Pastor no. Si Brad Rini. Brad Rini ha, ang wali mo daan sa street isa ka oras ka gabang. Oh, sige ha. Gaan lang si Brad Rini 2 minutes lang Brad. Magtingin nyo ha. Salamat gid no. Pastor Justin, palanggaay mo tatay kay hindi lang ikaw nag-iisa niyan. Salamat kagang akon nga duha ka anak. Ang isa wala na ya katilaw sa akon kay ti gipus ina akon sa mga baboy pa. Pero ang isa to no, sang una, i-share ko lang experience inyo kung na-experience man ini. Magapungko na da siya, wali si pastor gapungko na da siya. Pero kung wala na siya gapamati, ginabantayan ko na siya. Kung wala siya gapamati, pagabot sa balay, may rad na ko na dito nga nagahulat sa iya. Abi nyo ko na no, ginahimo, ginapasaka sa ibabaw, ginapauba ang buli, kag hanuton. Ano gusto mo? Tudo o kun hinay? Balaan niya nga daan niya kun hinay, damo. Kag kun tudo, isa lang. So ambal ko sa iya, hasta nga magdalaga ikaw, amon ko ikaw sina, kung hindi ikaw magtarong sa sulod sang simbahan. Kagang nakakita sa akon sa inyo halin sang una, stricto ko sa ila sina sa una. Wala lagaw kundi nga ano lang sa simbahan. Amo ko na stricto sa una. Subong lang na sila naghalog. Kag pasalamat ko sa Ginoo nga sila nakita Manila, especially nagidang babae kay nakita yaman kung ano ka nami ang iyang tagipusoon sa Ginoo. No? Salamat man sa Ginoo kag sa tanan nga tatay no, ginatamyaw gid namon ang Ginoo sang Happy Father's Day no. Way ko na kabalo kung ano ini sa kalibutan no, pero Happy Father's Day. Okay, salamat no sa pagtamyaw ni Brad Rini sa aton Dios. Sige muna niya way of greetings ni ni Brad Rini. Salamat Brad Rini sa imong kabuhi. Thank you so much. Saliwat no, may nga po na sinyong tanan. Unas talaga pasalamat ko sa Ginoo kay todwa sa bugay sa Ginoo, 8 akong bata kay high school graduate, timprano pa, no? Advice sa mga young people, hindi magpadali-dali sa pangpangasawa. Kay sa pagwali Pastor Justin, pag sulod ko sa pagpangabuhi, doon kami nining provider na ko sang amon niya palimalay. Muna nga sa sakripisyo nga niimo namon mag-asawa sa 8 ka kabata. Sa bugay sang Ginoo, dapat ako nga may kadlok sa Ginoo, maski sa piyak sa struggle sa amon nga pangabuhi. Mga young people, di ka mo magpadaso-daso tapos sa inyo nga pagskwela. Budlay-budlay ang isa ka pamilya. Naway may tinapusan, lain ang may tinapusan pagkadto sa pagpangabuhi, no? Like guys, sa isa ka amay, sa tanan niyang people kay tested in province sa amon nga pamilya, kay ako una nga kalakapangasawa, kag akong damo bata, no? Pero sa bugay sang Ginoo, sa 8 ka bata, yara sila sa panimalay sang Ginoo, nag-aalagad, dako nga kalipay, maski sa wala nang akong asawa, kay asawa ko tayo mo tayong strikta. Balaan yung batasan sang inyong mama upod sa mga Livingstone family kung ano ka-strikta sinining sa iyang mga kabataan. Kung muyan kay gidya. Basta sa insakto, amo na iyang gabi ya sinining. Pero ako mild, pero once nga pangakig, isahan lang. Tigipos lang ko kay hindi ko gusto nga mangakigid. No? Pero sa bugay sang Ginoo, salamat gid sa mga kabuhi, sa mga tatay na nagapagamit sa Ginoo,
Malaan ko kabuhi ko sa una, hindi man kuya perfecto nga tatay. Pero sa wali Pastor Justin, provide sa ladlaw basta hindi lang magutman ang kabataan. Ang mula na nga ako niya, hindi sila magtangla sa iba niya tao, nga sa mga kilanlanon, okay lang kami nga mag-asawa. Kaya natural, bata namon, gusto namon mabutang sa tiyakto nga lugar. Ang una, sa bugay sa Ginoo, kag paghatag sa amon sa grasya, hasta subong. Arang pag-upod sa Ginoo sa amon, pagpangabuhi, upod sa akon nga, 8 ka kabatak. Ganit tanan, ginasali ko, ginatugyan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo, no? Si Ihado. Tasa na nga ito, ganit sa Ihado. Hindi ko mailig ni Magambal pero ginubos na ni Pastor Justin. Ang hindi ko malimtan, to pwede gali bakulon mga bata. Amo na subong tandaan ko itong bal ni Pastor Justin. Pero nak, salamat sa inyo tanana. Kulang pa kamo. Ang bot silingon may dugang Ihado, no? Kay kulang mo. Oh, chel, ha? Oh. Hello, aga. Ako ka pasalamat ko sang happy Father's Day. Kung wala ko diri sa Ginoo. Ato na ka to sa happy demonyo naman guro. Inom na nga inom. Pag sa baga to, ang mga laki ko ba ko lugtasan. Sa bahay, isa pa kabilog nga kwan. Kisa wala ko man sa kinasakit. Nabuya na nga masakit. Yung istorya. Kung namba lang ang masakit pagod siya, hindi na kami pagdala sa impyerno, ikaw na lang. Amo na lang na. Pasalamat ko sa mga laki ko. Galing wala pa ko apo sa mga laki ko mo. Bagay pa ang Ginoo na lang sila mga magpadamo-damo Para damo kung sa Ginoo man din sa atin, masimba. Thank you, Lord. Hello. Mayong hapon nga sa tanan. Happy Father's Day sa tanan nga tatay dere. Pastor, happy Father's Day. Gapasalamat ako kay aming laka laman ako dere. Siya niyang gatindog nga tatay kag nanay sa akon 2 ka bata. Thank you liwat langga. Love you. Happy Father's Day kayo sa tanan nga tatay. Ilabi na kayo sa akong kagulingon. Daw subong lagi din nag-greet sa akong kagulingon. Pero kaya na nag-kuwit si Mrs. Happy Father's Day kayo subong pa. Way ko kag-greet si mo ba? Pero gibe na maski way lang ko nag-greet, padayon ang pagpalangga ko sila. Sa 3 kabataan, kaya labi na kayo sa akong ng asawa. Kay nagambali mga tatay, lingkot sansa na ni. Kay isang kapanguluyag ko kay Mrs. Ako mo na nagapabutyag mo. So sa damo nga witness, sa matod, mapinalanggaon ako nga tatay. Sa tanan nga ginwali ni Pastor Justin, so thankful gid ko. Nga do ginasper nga kung tagay pusoon, bangod nga ara. Di man naton mapabayan naton kabataan. So paagi sa pulong sa aton nga Ginoo, dito gid pabatyag paano ang panindugan sa katatay. So sa akong 3 kabataan, medyo sa lawayon man, mapintas mo ko sa una. Pero in-surrender na sa Ginoo nga laygay lang laygay. Pero every time kisa do matupagin akong kamot. Pero ginayon si Indio gid ang part man sang kabataan. So kisa ginambalangon na lang sila. So nagapasalamat gid ko kay sunod man sila, padayon lang. Agini nga laygay hindi malang subong ni nga tinion kundi sa ilabi na sa mga young people sa inyong future man. So madamo yung salamat.
Okay, salamat sa kabuhi ni Brad Albay, no? Brad Albay, salamat. Brad, sino gani? Lipatan ko ngalan ni Brad. Ajmin. Oh, salamat Brad Ajmin, no? Nung piring, salamat, no? Birthday mo gali subong. Ihado ayan, salamat sa kabuhi mo. No, kag Brad Onyok, salamat sa kabuhi mo. Brad Rene, salamat man sa kabuhi mo. Pastor Nonoy, salamat sa kabuhi mo. Brad Aligato, salamat sa kabuhi mo. Kag Brad Patrick, salamat sa kabuhi mo. Salamat sa kabuhi sa inyong mga tatay nato, no? Kay ang tatay, dako gid ang influence sa panimalay. Ako yaga pati gid ko nga dako influence ang tatay sa panimalay. No, ginadayaw naton Ginoo bangod sa mga tatay ta. Amen. Okay, salamat sa Ginoo and to God be the glory. Matindog kamo pod sa ako na ma-pray ko para sa ila. Sige. Pastor Justin, salamat sa mensahe. Thank you so much. Ma-pray kita. Let us pray. Sa imo amay nga balaan, nagkalipay kami nagapasalamat sang natapos Ginoo nga service para sa imo kadayawan. Salamat sang Father's Day nga kuntani may mga obligasyon pa ako sa Antique pero tugutan mo nga magpabilin ako diri para og Ginoo nga maglantaw sang mga tatay kag maghatag Ginoo sang advice sa ila bangod nga ikaw ang amon amay nga langit nun nagatudlo sa amon sa maayong mga butang kagamita man Ginoo kami ang mga tatay para man sa ikaayo sang amon nga mga kabataan para sa ikaayo sa mga young people kag subong man sa mga tawo nga yara sa palibot namon i-bless man ini mga kabuhi ngari subong kagabay og Ginoong Dios nga kaugid maglipay sa ila magahatag sa ila sang inspirasyon sa ilang kabuhi pagi sa amon nga mga kabataan pagi sa ila man nga mga kabataan i-bless man o Ginoong pagpangalagad namon sa imo nga hindi kami Ginoo maglantaw sa mga butang sa iban kundi maglantaw kami sa butang nga makahimaya sa imo kag makahatag Ginoo sang praises and glory sa imo atubangan. I-bless man o Ginoo ang tatay nga wala diri kabay ikaw man magbulig sa ila kag kabay o Ginoo nga ikaw gin magpakamayo sa mga tatay nga magamit mo sila sa imo bulaton sa pagwali sa pag-encourage sa mga kabataan sa pag-invite sa ilang mga abyan kag kabay o Ginoo nga makip namon ang maayo nga testimony nga hindi maguba ang amon kabuhi kay ginahandom ini sang yawa nga agud o Ginoo nga maguntat kami sa pagpangalagad sa imo pero kabay o Dios nga hindi mo pagitugot nga ang amon kabuhi malaglag sang yawa i-bless man o Ginoo ang amon nga pagwa pod Ginoo sa mga church members church goers Ginoo kag mga visitors sini nga adlaw gani ang tanan nga himaya pagdayaw ginahatag namon sa imo nga may kalipay kag pagpasalamat sa matamis ngalan ni Ginoong Hesus amon Dios kag manluwas. Amen. Okay? Thank you so much mga Father. Announcement na lang naton before kita magkuha sang aton sacrificial giving i-announce ko nga may ara kita soul winning sa July 3 kag ang aton nga nga church anniversary last week of July. That is Sunday. Okay? Hatagtan tinion sa aton nga leader. Sinong aton nga leader? Sige pastor, ma-pray kita sa aton nga na. Okay, pray ta sa sacrificial offering. Amay nga langit nun, salamat Ginoo. Makahatag kami Lord sa sacrificial offering which is intended Lord additionally sa imo Lord nga likuton kag mahimo Lord dugang para sa imo kamihaan. Bless Lord ang tagsa ka mga giver. Cheerfully Lord kag gabay o Dios nga ilatag ipuson mayo Lord sa imo kabuton. Nasalig namon sa imo sa ngalan ng Hesus. Amen.
Right, to formally end our worship service this day, so I would like request ng Patrick sa aton nga closing song. Okay, sa itong closing song, pangabayan ko mas pagtindog, makakanta kita. Wala bukas inyo hymnal sa may page number 64. Makanta kita, isa lang ka verse. 64, magkakanta kita, what a day that will be. Sing, there is coming a day when no heartaches shall come, no more clouds in the sky, no more tears to dim the eye, all is peace forevermore on that happy golden shore. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see, and I look upon His face, the one who saves me by His grace. When He takes me by the hand and lets me through the promised land. What a day, glorious day that will be. There be no sorrow there, no more burdens to bear, no more sickness, no pain, no more parting over there, and forever I will be with the one who died for me. What a day, glorious day that will be. What a day that will be when my Jesus I shall see, and I look upon His face, the one who saves me by His grace. When He takes me by the hand and lets me through the promised land. What a day, glorious day that will be. Pakabay na ito, Espiritu Nyok, sa pagtakop sa atong pangamayo. Okay, salamat kay kami ang pastoran. To God be the glory.